Ang bombohanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sang the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sang Lunes, Agosto 14 tuig 2023. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaron yari madalakuan kag mga nagapauna nga mga balita. Mandatory ROTC nagakadapat ipatuman sunod pa kay Senator Francis Tolentino. Dugang pa nga mga balita, Chief PNP Acorda nang dinapit nga bisita sa 122nd Police Service Anniversary sang PRO6. Illegal nga druga ginapatutukan sang Chief PNP. Samtang 18 ka mga opisyal sang Philippine National Police nga nagsumiter sang courtesy resignation gingkakas na sa serbisyo. Mayor Jerry Treñas nagpabutyag sang tuman kapag kadismaya sa Public Safety Transportation and Management Office. Pagkilala sa mga or pila ka mga players ang ROTC Games, nagpabutyag sang pagkadismaya kay ginpabayad pa sila kuno sa entrance sa sports complex para nga mag-practice. Pamuruan sang Iloilo Sports Complex nagpatag sang miscommunication. May latest update man kita diri sa Brigada Eskwela nga magasugod na sa mga masunod sining mga sinimana. Convenience store sa distrito Iyasang Lapas ginransak sa mga kawatan. Muna madalakuan ang mga balita, issues kay impormasyon may sentro karon sa aton sining pagpangalaga diri sa bombohanay sa udto. Sinigi lamang adlaw kagaina ginpanagtagna ang premyo sa mga winners naton sa week number 3 sang Swerte sa Palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baleng pa premyo na o kung may balde-baleng pa premyo na may cash pa. Sa mga kabombo naton subong adlaw kabugusan siniyang 15,000 pesos ang ipanagtag sang or ginpanagtag sa aton sining mga tag-daog. Tatlo diri ang nagdaog sang 1,000 ka pesos sa kada isa kag major prizes naton nagbaton sang 3,000 pesos nga cash ang third prize, ang 4,000 pesos nga cash naman ginbaton sa second prize winner kag 5,000 pesos nga cash ang ginbaton sang aton sining first prize sa winner. Subong adlaw, padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entries para naman iya sa week number 4. Week number 4 sa aton sining mga kabombo, amo nang isulat ninyo sa week numbers ang inyo sining mga entries. Damo ang imo sining entries nga ihulog para dako man sini ang tsansa nimo sa pagkadaog. Sa mga kabombo naton nga yara sa mga kabanuanan hindi kamo magkabalaka kay may mga drop-box centers man kita dira nga ginpang plastar agud nga mas mahapos para sa inyo nga maghulog sa inyo sining mga entries. Kung hindi ikaw makahulog kag kon may tsansa man lang nga makapasyudad ikaw, magpadulong diri sa broadcast center sa Bombo Radyo Iloilo agod nga direkta mo nga mahulog ang imo sining mga entries. May mga designated drop-box boxes naman kita para sa inyo sining mga proof of purchase. May ara para iya karon sa efficacent oil, may ara man para sa our Florete coupon, may naman para sa Orocan, Silver Swan Soy Sauce, Silver Swan Sukang Puti, kag subong man sa aton sining mga kabombo para sa Nor Broth Cubes. O gani magpadayon lang kamo sa paghimo sa inyo sining mga entries kung wala ikaw makadaog sa week number 1, week number 2, week number 3, hindi magkabalaka kay base ang nakasulat sa imo sining kapalaran yara iya sa week number 4 ukon sa mga masunod sini nga week number ukon hindi gani base grand draw ang imo sini iyang swerte kag dito magdaog sang 1,000 ka pesos. Padayon lang sa paghulog sa inyo sining mga entries. The more entries you send, the bigger chances of winning. Detalye sa mga nagapauna mga balita diri karon sa Mumuray sa Udto patunta pagkatapos ang Bombo Network News. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon
ukon ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo. Tanghali Pilipinas sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon ay araw ng Lunes, ika-14 sa buwan ng Agosto taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. pinaalalahanan ang mga dating Moro National Liberation Front at dating Islamic Liberation Front fighters na bahagi na ngayon ng Philippine National Police na tuparin ang kanilang sinumpaang tungkulin na protektahan ang mga mamamayang Pilipino. Ang Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated naman pinatututukan sa pamahalaan ang mga programang pang-agrikultura para sa mga magsasaka doon sa Visayas at Mindanao. Ito namang 126 volcanic earthquakes at 179 rockfall events na italas sa Bulkang Mayon sa nakalipas na 24 oras ayon yan sa Philippine Volcanology and Seismology. Mahigit 6 na bilyong piso naman inirekomendang pondo para sa rehabilitasyon ng ilang mga paliparan sa bansa para sa taong 2024. At sa ating provincial report, pinaniniwala ang mataas na lider ng rebelde sa panay-patay sa sagupaan ng militar at tropa ng gobyerno. Sa international news naman, mga turista pinapayuhan na wag munang maglakbay sa Maui Island sa Hawaii matapos na ang malawakang wildfire na kumitil na sa halos 100 katao. At sa ating sports balita, ito po sa FIBA update, mga sports analyst binigyan ng mas mataas na ranggo ang Pilipinas habang papalapit ang FIBA 2023. At live, nationwide, via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Nag-anunsyo ng paggalaw sa presyo ng mga produktong petrolyo ang ilang mga kumpanya ng langis na magiging epektibo bukas yan, Agosto 15. Sa presyo ng gasolina, magkakaroon ng aumento na piso hanggang 90 sentimo kada litro. Sa kerosene naman, magpapatupad ng aumento na 2 piso hanggang 50 sentimo kada litro, habang mayroon na mga pagtaas na 1 piso hanggang 50 sentimo kada litro para sa diesel. Ito na ang ika-6 na sunod na linggo ng pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo dahil sa patuloy na pagbawas ng oil production ng major players gaya ng Russia at Saudi Arabia. Samantala, binigyang diin naman ang slogan ng To Protect and to Serve ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito ang ipinaalala ng punong ehekutibo sa mga bagong miyembro ng pambansang pulisya na pawang dating mga fighters ng MNLF at MILF. Sa mensahe nga ng Commander-in-Chief na binasa mismo ni Department of Interior and Local Government Secretary Benhar Abalos sa isinagawang panunumpa ng mga bagong kagawad ng Philippine National Police sa Parang, Maguindanao del Norte, inihayag ng Pangulo na sa ginawang oath-taking ng mga ito ay hindi lamang allegiance sa PNP ang kanilang sinumpaan. Kalakipan niya nito ang kanilang panunumpa na ibigay ang commitment at dedikasyon para sa mga Pilipino na nangakong kanilang puprotektahan at pagsisilbihan. Ang i-issue namang armas para sa kanila ng pamahalaan ay gagamitin para protektahan ang mamamayan sa gitna na din ng iisang mithiin na makamit ang kapayapaan at kaunlaran. Paalala pa ng punong ehekutibo sa nasa 102 mga dating MNLF at MILF fighters na ngayon ay bahagi na ng pambansang pulisya na magsilbing paalala ang kanilang uniforme sa pagtupad ng kanilang misyon na bantayan ang mahihina at maging halimbawa ng katapangan, kampiyon ng katotohanan. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, hinimok ni Agri-Party List Representative Wilbert Lee ang gobyerno na pakatutukan ang pagpapabuti sa produksyon ng bigas o pagkakaroon ng rice self-sufficiency ng bansa sa halip na umaasa na lamang palagi sa rice importation. Pagbibigay diin ni Lee na mainam pa rin o manong masiguro ang mga kakayanan ng local agriculture sector na matugunan ang kaukulang supply ng bigas para sa sambayanang Pilipino.
Ayon sa mambabatas na lubos niyang pinasasalamatan ang naging inisyatibo ni Speaker Martin Romualdez na makuha ang commitment ni National Assembly of Vietnam President Vuong De-u sa pag-supply ng Vietnam ng bigas sakaling kailanganin ng Pilipinas na mag-angkat nito. Paalala ni Representative Lee na ang export policy ng iba't ibang bansa ay hindi permanenteng kontrolado ng Pilipinas, gaya na lamang sa naging pahayag ng India at Thailand na hindi muna sila maglalabas ng supply ng bigas at mas uunahin nila ang pagtugon ng kanilang local rice demand. Mungkahin ni Lee upang protektahan na rin ang Pilipinas mula sa walang katiyakan na export regulation ng ibang rice-producing countries, makabubuting tutukan ng pamahalaan ang pagtulong sa mga local rice farmer upang mapataas ang ani ng mga ito. Aniya, mahalaga na matulungan ang mga magsasaka na magkaroon ng kakayanan na makapagtanim at masiguro na mayroon silang aanihin para magkaroon tayo ng sapat na supply ng bigas. The 2023 FIBA Basketball World Cup updates. Umangat na ho sa ranggo ng Pilipinas sa nalalapit na FIBA World Cup 2023 at batay sa pinakahuling power ranking ng opisyal ng FIBA World Cup Management. Mula sa 32 teams na nakatakdang maglaro sa FIBA 2023, nasa pang-20 na ang pwesto ng Gilas Pilipinas mula sa ika-22 na pwesto nitong nakalipas na mga buwan. Batay sa analyst ng FIBA, nakatulong dito ang mga panalong nakuha ng Gilas sa nakalipas na tournament sa China kung saan naipanalo nila ang 3 laro habang isa lamang ang pagkatalo. Malalakas na kupunan din ang dinomina ng Gilas katulad ng Iran at Senegal. Maliban dito, inaasahan pang lalong lalakas ang Gilas sa pagpasok ni Jordan Clarkson na dumating sa bansa nitong nakalipas lamang na linggo. Maliban sa Gilas, tinukoy din ng mga sport analyst na nakatutok sa FIBA ang mga kupunan ng bansang China, Puerto Rico, Latvia, Mexico, Lithuania, Dominican Republic at Italy bilang mga gumagandang performance habang bumaba naman sa pwesto ang Greece, Canada at maging ang defending champion na Spain at iba pang malalakas na kupunan. Ang FIBA Power Ranking Analyst ay inilabas ilang araw bago ang pagsisimula ng Basketball World Cup sa Agosto 25. Samantala, nanatili naman sa rank number 40 ang Pilipinas sa overall World Basketball Rankings ng lahat ng mga national basketball team sa buong mundo. Sa ibang balita naman, hinimok ni Senator Francis Escudero si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pigilan ang Armed Forces of the Philippines sa pagbibigay ng anumang komento tungkol sa mga usapin na kinasasangkutan ng West Philippine Sea. Naniniwala kasi ang senador na maaaring magdulot pa ito ng higit pang sagutan sa pagitan ng Pilipinas at China. Bukod pa rito ay posible rin anya na magkaroon ng maling interpretasyon na nagdideklara ang Pilipinas ng giyera laban sa malaking bansa sa Asia. Hinikayat ng senador si Pangulong Marcos Jr. na ipag-utos na tanging Department of Foreign Affairs na lamang ang magbigay ng komento tungkol sa issue sa West Philippine Sea. Ginawa nga ng senador ang pahayag matapos na magsalita ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Romeo Browner Jr. na isang act of war ang ginawang pambomba ng tubig o water cannon ng Chinese Coast Guard sa barko ng Philippine Coast Guard na nasa resupply mission patungo sa BRP Sierra Madre na nakasadsad sa may Ayungin Shoal. Gate pa ng senador na kinakailangang maging maingat ng pamahalaan sa pagbibigay ng anumang komento na maaaring magpalala pa sa tensyon at upang mapanatili ang bukas na komunikasyon sa pagitan ng dalawang bansa. There's nothing like your go-to partner on the way to school, on the way to work, on the way to wherever. Dunkin' Coffee. Get it on the go. Hot, iced, or in a box to share. There's nothing like Dunkin' Coffee. Get it on the go. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Hinikayat ng Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated
Ang gobyerno ng Pilipinas natutukan rin ito ang pagbibigay ng mga programang pang-agrikultura para sa mga magsasaka dyan ho sa Visayas at Mindanao. Sa isang pahayag, sinabi ni Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated President Danilo V. Fausto na halos lahat ng proyekto ng gobyerno ay nakafocus lamang sa Central Luzon at Cagayan Valley. Naniniwala ang opisyal na kung bibigyang pansin ng gobyerno ang Visayas at Mindanao ay maaaring tumaas ang produksyon ng bigas sa bansa. Bukod dito ay may iwasan na rin aniya ang pag-aangkat ng bigas mula sa ibayong dagat. Kabilang sa mga natukoy na lugar na hindi naabot ng tulong ay ang Socsargen, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Western at Eastern Visayas. Paliwanag ni Fausto, posibleng umabot sa 80% ang mababawas sa kakulangan sa supply ng bigas kung mabibigyang pansin at susuportahan ang iba pang rice-producing areas sa ating bansa. Nagsagawa naman ng 2 araw na Executive Committee meeting ang mga opisyal ng Civil Service Commission upang mapag-usapan at suriing mabuti ang kanilang mga plano at estratehiya pagkatapos ang naranasang pandemya sa bansa. Ang nasabing komperensya ay pinangunahan mismo ni Civil Service Commission Chairperson Carlo Nograles, Commissioner Eileen Lourdes Lizada at Ryan Alvin Acosta, kung saan layunin nilang masuri ang progreso ng ahensya patungo sa 2023 target at magbungkahi ng mga operational improvements at tukuyin ang mga oportunidad sa pag-unlad sa new normal. Inorganisa nga ng Civil Service Commission Office for Strategy Management ang EXICOM meeting ay sinundan din ng pagsusuri ng Civil Service Commission Strategy Map at Scorecard 2024. Muling pagbisita sa kalendaryo sa pagpaplano at pagbabudget at pag-update ng mga operational concerns na nakalap mula sa mga nauna nang isinagawa ng CSC Field Directors Conference. Bilang pangunahing tema naman ay ang digital transformation, kung saan itinatampok ng mga opisyal ng rehiyon ang epekto ng bagong software at mga proseso ng daloy ng trabaho sa mga internal system ng Civil Service Commission, pamamaraan at panlabas na paghahatid ng serbisyo nito. Ang pinakamahusay ay ang nakasanayan sa paggamit ng mga digital management system katulad na lamang ng Online CSE Application System, Exam Application Information System, ang Property Inventory Management System at Learning Management System ay ipinakita din ng CSC Regional Offices. Inihayag naman ni Commissioner Lizada ang kahalagahan ng komperensya sa mga direktor ng CSC 3 at 4 na ang kahalagahan ng pag-aaral at pag-unlad ay upang matiyak ang liksi, katatagan at kakayahang umangkop sa pabago-bagong tanawin. Pinasalamatan naman ni Commissioner Acosta mga naging kontribusyon ng mga direktor at walang patid na suporta sa panahon ng pagpupulong na binanggit na ang pagtutulungan at pag-unawas sa mga target na institusyon ay magbibigay daw daan para sa pananaw ng komisyon sa pagbibigay kapangyarihan sa mga tao at organisasyon sa pag-unlad ng human resource at organization. Nagpahayag naman si Commissioner Acosta ng pagtitiwala sa kakayahan ng CSC na itaguyod pa ang mga pangunahing halaga nito at tupdin ang misyon nito sa pagtataguyod ng kahusayan, pagtugon, kagandahang loob, progreso at gayon din ang integridad sa serbisyong sibil. Iniulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na nakapagtala ang Bulkang Mayon ng mahigit sa 126 volcanic earthquake at 179 rockfall events sa nakalipas na 24 oras. Batay sa latest bulletin ng ahensya kanilang umaga, kabilang sa naitalang volcanic earthquakes ang 56 na tremor events na tumagal ng 1 hanggang 45 minutes. Ilan sa mga tremor ay sinundan ng dagundong na tunog na rinig sa loob ng 7-kilometer radius mula sa bunganga ng naturang bulkan. Na-detect din ang isang pyroclastic density current at 4 na insidente ng pagguho ng lava sa Bulkang Mayon. Nagpapatuloy rin ang mabagal na pag-agos ng lava mula sa summit crater ng bulkan na umaabot ng 3.4 kilometers sa may Bongagali o timog silangang bahagi, 2.8 kilometers naman mula sa Miisigali o timog bahagi at 1.1 kilometers sa Basud Gali o silangang bahagi ng bulkan.
nagbuga din ng sulfur dioxide na nasa average na 966 tons kada araw nitong linggo at naglabas ng katamtamang plume na may taas na 1,500 meters na napadpad sa Timog Silangang Kanluran, Timog Kanluran at Kanluran-Timog Kanlurang direksyon. Bunsod ng nagpapatuloy na mga aktibidad ng bulkan, nananatili pa rin ito sa Alert Level 3 kung saan posible ang mapanganib na pagsabog ng bulkan sa mga susunod na linggo o araw. Sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, nasa 38,000 na individual o mahigit 9,000 na pamilya na nasa 26 na barangay sa Bicol Region ang apektado dahil sa magmatic unrest ng naturang bulkan. Samantala, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang rasyonalisasyon ng lahat ng programang pangkabuhayan ng gobyerno. Ito ang inhayag ni Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman sa mga mambabatas sa ginanap na pagdinig kamakailan ng House Committee on Appropriation sa 5.7 trillion na panukalang pambansang pondo para sa taong 2024. Ayon pa sa kalihim, inatasan ng Pangulo ang mga ahensya ng gobyerno na isakatwiran ang lahat ng mga proyekto at programang pangkabuhayan sa ilalim ng pamahalaan. Aniya, ng pag-aaralan umano ng Pangulo ang National Expenditure Program para sa 2024, inisip nito na maraming ahensya ang nagbibigay ng livelihood programs na magkakahiwalay. Dahil dito, sinabi ni Pangandaman sa mga mambabatas na magsasagawa ng pag-aaral ang Department of Budget and Management sa naturang usapin ngayong taon kung saan ang posibleng rasyonalisasyon ng livelihood programs ay maisasagawa sa taong 2025. Ang mga pondo din para sa kanya-kanyang livelihood programs ng iba't ibang ahensya sa gobyerno ay tatalakayin sa isasagawang briefing ng Appropriation Panel kasama na ang mga departamento. Samantala, matagumpay naman na na-deport ng mga tauhan ng Bureau of Immigration ang 2 Indian national na pinaghihinala ang mga terorista. Kinilala ito na sina Manpreet Singh Hill, 23 anyos at Mandip Singh na 26 anyos. Sila ay na-deport sakay ng isang flight patungo sa New Delhi, India. Una rito ay pinag-utos nga ng immigration ang agarang pagpapadeport kay Manpreet dahil sa pagiging undesirable alien nito. Napag-alaman kasi ng Bureau of Immigration batay sa impormasyon na binigay ng United States Federal Bureau of Investigation na ito ay may kinakaharap na kasong pagpatay sa kanilang bansa. Bukod pa rito ay naharap rin si Manpreet sa ilang charges hinggil sa Unlawful Activities Prevention Act at iba pang kaso. Ayon kay Immigration Commissioner Norman Tansinco, ang kanilang matagumpay na pagpapadeport sa dalawa ay madudulot niya ng kaligtasan para sa mga Pilipino mula sa mga undesirable alien na maaring maging sanhi naman ng malaking banta sa ating bansa. Samantala, nangako ang Administrasyong Marcos na pabibilisin nito ang pagpapatupad ng normalization program para sa dating mga combatant ng Moro Islamic Liberation Front kasama ang kanilang mga pamilya at komunidad. Ang naturang programa ay naipasa sa bisa ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro noong 2014 ay layuning mayangat ang kalagayan ng dating mga Moro Islamic Liberation Front combatants, kanilang mga pamilya at komunidad. Sinabi ni Special Assistant to the President Antonio Lagdameo Jr. sa ikasampung pagpupulong ng Inter-Cabinet Cluster Mechanism on Normalization noong nakalipas na linggo, bahagi ng pagsusumikap ng pamahalaan ang normalization program para mabigyan ng importansya at pagkakamit ng pangmatagalang kapayapaan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Kabilang sa mga hakbang sa ilalim ng programa ang pagsasanay at tuloy-tuloy na livelihood activities para sa mga dating Moro Islamic Liberation Front fighters. Samantala, hinikayat din ni Presidential Peace Advisor at Inter-Cabinet Cluster Mechanism on Normalization Co-Chairperson Carlito Galvez Jr. ang member agencies nito na ipagpatuloy ang kanilang socio-economic intervention sa ilalim ng normalization program para sa fiscal year ngayong 2023. Kabilang dito ang Technical Education and Skills Development Authority para sa Technical Vocational Education and Training, para sa decommission ng itong Moro Islamic Liberation Front combatants
ang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers, program ng Department of Labor and Employment at iba pa. Sinabi din ni Galvez na ipagpapatuloy ng Office of the Presidential Advisor on Peace Reconciliation ang Unity ang sumunod sa inisyatibo para sa 2024 sa ilalim ng panukalang pambansang pondo ang agarang pamimigay ng cash assistance para sa decommission combatants sa ilalim ng ika-4 na bahagi ng decommissioning study grants para sa 1,050 na pagbibigay ng health insurance premiums at pag-asagawa ng alternative learning system para sa kanila. Samantala, nagkasundo naman ang Bureau of Fire Protection at Manila Electric Company upang pagbutihin pa ang kanilang pagtutulungan laban yan sa sunog. Una rito ay nagkausap sina Bureau of Fire Protection National Capital Region Regional Director Chief Superintendent Nahum Taroza at Antonio Abuel, Vice President for Facility and Safety Management ng Meralco ukol sa naturang usapin. Sa naging pag-uusap ng dalawa, nagkasundo ang mga ito sa pagkakaroon ng technical assistance training para sa mga bumbero upang lalo pang madagdagan ang kanilang kaalaman. Napagkasunduan din ng dalawang opisyal ang aktibong pagsugpo sa mga illegal connection ng kuryente na kadalasang pinagmumulan ng mga sunog. Batay kasi sa datos mula sa Bureau of Fire Protection, karaniwang pinagmumulan ng mga sunog sa Kamaynilaan ay may kaugnayan yan sa mga kuryente. Samantala, napag-usapan din ng dalawang opisyal ang pagpapatayo ng world-class facility station at ang kahilingang wag na ring maisama ang mga sasakyan ng Bureau of Fire Protection sa number coding sa Kamaynilaan. Naman tayo ng mga balita mula sa ating probinsya, dyan ho sa nagpapatuloy na pag-aalboroto nitong Bulkang Mayon. May buong detalye ang Bombo Radyo Legazpi. Pumalo pa sa mahigit 323 million pesos ang kabuuang cost of assistance sa mga residente na apektado ng mahigit 2 buwan na pag-aalburuto ng Bulkang Mayon. Ayon kay Office of the Civil Defense Vehicle spokesperson Grimil Naz na panayam ng Bombo Radyo Legazpi, mulang naturang halaga sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, mga local government units, non-government organizations, stakeholders at mga pribadong individual. Siniguro ng opisyal na hanggang may mga pamilyang nananatili sa mga evacuation centers ay hindi titigil ang pamahalaan sa paghahatid ng pangangailangan ng mga ito. Batay sa pinakahuling tala ay nasa 5,789 families pa ang nasa evacuation center sa kasalukuyan. Samantala, sinabi ni Nas na nananatili ring nakamonitor sa sitwasyon ng Albay ang National Disaster Risk Reduction and Management Council. Nakahandaan niya ang national assets upang i-augment sa lalawigan kung sakaling mangyari ang worst case scenario. Maliban sa pag-monitor ay kung di mangyari man worst case scenario ay nakaredy rin po ang ating mga national assets na pwedeng i-augment dito po sa Albay. Tuloy-tuloy po yan hanggat hindi pa po bumababa yung alert status ni Mayor or hanggat meron po tayong evacuation center. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Balita pa rin ho mula sa ating mga probinsya, itong pinaniwalaang mataas na lider ng rebelde dyan ho sa Panay, patay sa sagupaan ng militar at tropa ng gobyerno. May buong pag-uulat ang Bombo Radyo Iloilo. Natukoy na ng mga otoridad ang miyembro ng Communist Terrorist Group na namatay matapos ang sagupaan ng 61st Infantry Battalion ng Philippine Army at mga rebelde sa Barangay Kananaman, Leona at Barangay Ayubo, Tubungan, Iloilo. Ang biktima ay nakilala sa pangalang Mara. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Lieutenant Danilo Noca, hepe ng Leon Municipal Police Station, sinabi nito na ang nasawi ay mataas umano na leader ng Sibat Platoon ng Southern Front Committee Rayon Panaya sa pamumuno ni Ka Bebong. Maliban kay Mara, may isa pa umanong lalaki na nasugatan sa engkwentro. Nangyari ang sagupaan kasunod ng reklamo ng mga residente na may mga armadong individual sa lugar. Sa ngayon, nagpapatuloy pang hot pursuit operation upang mahuli ang iba pang mga rebelde na kasamahan ng nasawing rebelde. Nakita ng leader ng New People's Army na nasa sa Kubo, pinaputukan yung army, nag-return fire naman yung army at saka nag-withdraw yung member ng alit sa
CTG at hinabol ng 61st. Nasa siguro more or less 100 meters away sa first encounter site. Nangyari doon na namatay yung isang rebelde. Si Police Lieutenant Danilo Noca para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John at Sanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, 2 naman na kumuha ng pagsusulit para sa 2023 Psychometrician Licensure Exam mula sa probinsya ng Cagayan. Pasok sa top 10. May nakapanayam dyan ang Bombo Radio Tugigaraw. Pagpupursigi sa pag-aaral at panalangin ang tanging sekreto ng 2 psychometrician mula sa probinsya ng Cagayan matapos makapasok sa top 10 at pumasa sa katatapos lamang na 2023 Psychometrician Board Exam. Ayon kay John Patrick Pagulayan, top 7 residente ng bayan ng Peñablanca at si Jade Michelle Pabalinas na siyang top 10 naman mula sa bayan ng Lalo. Labis ang kanilang kasiyahan na bukod sa nakapasa sa naturang pagsusulit ay napabilang pa sila sa top 10 na kahayagang nagbunga ang kanilang pagsisikap at pagsasakripisyo mula sa mahabang panahong pagre-review. Sinabi ni Pagulayan na mahalaga na pagtuunan ng pansin ang pagbabasa at pagsagot ng drill questions habang nagre-review, ngunit hindi naman dapat nakalimutang bigyan ng sapat na pahinga ang sarili upang mabawasan ang pressure at magkaroon ng maayos na pag-iisip. Nagpapahinga rin po ako pagka alam ko naman pong may na-accomplish na po ako sa isang araw. And then, ayun po, nilibang ko rin po yung sarili ko kapag may time naman din po ako. Saka, nung mga final week po, 1 week before the board exam, ginawa ko na lang po nun is sumagot-sagot po nung drills tulad ng sinabi ni Jade para masanay ko na po yung sarili ko na sumagot sa mga tanong during board exam. So, parang yun po yung naging strategy ko during the review season po. Sa learning strategies po, dapat alam po natin kung ano ba yung talagang nakakatulong sa atin na kapag ginawa natin tong strategy na to, talagang may natututunan tayo. Para naman kay Pabalinas ay mahalaga naman na ang pagkakaroon ng disiplina sa pag-aaral, ngunit dapat ay bigyan din ng pagkakataon ang sarili upang maglibang at mabawasan ang pressure. Inihayag pa ng 2 na bukod dito ay mainam din na alamin ang pinakamabisang learning strategy sa pagre-review upang mabilis na matandaan ang lahat ng mga inaaral na may kaugnayan sa board exam. Sa ngayon ay balak umano nilang magpatuloy bilang psychometrician at hasain pa ang kanilang kaalaman sa pamamagitan ng pagkuha ng masteral at hanggang sa maging isang psychologist. Sina Pagulayan at Pabalinas ay kapwa nagtapos ng kursong Bachelor of Science in Psychology sa University of St. Louis, Tugigaraw. Yan ang balita mula sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jello Magundayaw para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo. Oras alas 12:27 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, ituhong Brigada Eskwela isinagawa dyan ho sa mga paaralan sa Jensan. May buong detalye ang Bombo Radio Jensan. Naglilibot-libot ang mga guro ng Bula School of Fisheries, barangay officials kasama ang ilang stakeholders sa mga kabahayan sa nasakupang lugar bilang pagsisimula ng pagbubukas ng klase. Sinabi ni Redan Eliponga na namumuno sa Brigada Eskwela ng naturang paaralan na mga aktibidad ay bubuksan sa pamamagitan ng paglilibot-libot. Sinabi din nito na nagsimula na ang mga aktibidad alas 6:30 ng umaga kanina kasama ang local government ng Barangay Bula, Joint Task Force Jensan, Bula Police Station at ang Philippine Coast Guard at ng iba pa. Ayon dito, bilang pagtupad sa kautusan ng Department of Education na gaganapin ng Brigada Eskwela mula Agosto 14 hanggang 18 ng taong ito. Our Brigada Eskwela 23 will start August 14 until August 18. We tap the local barangay of Bula, local government unit of Bula. We also tap the Task Force Jensan to join us, the Police Station 6, and also the Philippine Coast Guard. Muli namang nilinaw na ipinagbabawal ang solicitations, ngunit kung kagustuhan ng mga magulang na ibigay ito ay tatanggapin naman daw tulad ng semento, hollow blocks, pako,
kahoy, pintura at iba pang materyales na magagamit sa pagpapabuti ng mga sira-sirang silid-aralan. Napag-alaman na noong naranasan ng COVID-19, nawala ang Brigada Eskwela sa mga paaralan. Yan ang ulat mula rito sa impilan ng Bombo Radio Jensen. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Levi De Leon. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. At sa ating balitang pampalakasan, itong triathlon sports event sa Boracay, inaasahang hahakot ho ng maraming turista. Ang balitang yan ay tinutukan ng Bombo Radio Kalibo. Pinaghahandaan na ng lokal na pamahalaan ng Malay Aklan ang triathlon sports event na gaganapin sa isla ng Boracay. Ayon kay Malay Mayor Floribar Bautista, kauna-unahan itong pagkakataon na isasagawa sa Boracay. Nalalahukan ng nasa 600 na mga triathletes mula sa iba't ibang panig ng bansa at ilang madayuhan mula naman sa ibayong dagat. Dagdag pa ng alkalde na inaasahan ng nasabing event na hahakot ang maraming turista na makakatulong sa pag-unlad ng ekonomiya. Gayon din, oportunidad ito para ma-showcase ang Boracay bilang isa ring sports tourism destination. Wala aniyang inaayawan ng LGU kung kaya't kaagad niyang tinanggap ang alok ng mga organizers na sa isla gaganapin ang malaking sporting event na magsisimula sa Oktubre 19 hanggang 22 ngayong taon. Nasa 7,000 ang registration ng bawat partisipante. We have to really to support this event. Marami to showcase nga na kayang-kaya pala ng Boracay. And we're very happy na requirement nila ay napasahan natin yun. So yun ang maganda. Kasi Boracay really is prepared for any kind of events na gawin dito sa Boracay. Malaki talaga ang nito na may tulong, especially sa ekonomiya natin dito sa Aklan. Si Malay Mayor Floribar Bautista sa kanyang naging pahayag. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Michael Alano nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Na nakaligad sa takna sini nga las 12. Balik na diri sa pagpangalagad karon sa Bombo Aray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad. Check nato ang linya ni Bombo Marisol Binya sino may kantanan sa statement ni Senator Francis Tolentino. May kantanan sa sining ROTCO nagakadapat gid lamang kuno banwa nga ipatuman ini sa aton siniyang mga estudyante. Ano ba lang nakita sining bintaha diri sang senador, lakip man sa karon ang pagbisita kag pagtambong ni Chief PNP Acorda. May kantanan sa ika-122 nga Police Service Anniversary sang Police Regional Office 6. May mensahe diri nga palabot ang Chief of PNP. Tutukan gid kuno ang illegal drugs. Anyway, balik-balikan naton ina sa aton man sinibre nga pagpangalagad check kanay naton. This time si Bombo Marisol Binyas. Bombo Sol sa report ta please come in. Ginpabutyag ni Senator Francis Tolentino ang 100% niya nga suporta sa ginaduso nga mandatory Reserve Officer Training Corps kadungan sa pagbukas ang pinakauna nga Philippine ROTC Games 2023 nga ginkaupdan sang Visayas leg kaginhiwat sa Iloilo Sports Complex. Ang programa ang ginkaupdan sang mga ROTC cadets naton, estudyante, Philippine Army, Philippine Navy, kag Philippine Air Force kung sa diin gintambungan man ini ni Senator Francis Tolentino nga amo ang honorary chairman sang aktibidad. Sa interview sang Bombo Radio kay Major General Joel Alejandro S. Naknak, Deputy Chief of Staff sang Reservist and Retiree Affairs J9 AFP, iyagin pahayag nga ining paghiwat sang Philippine ROTC Games ang isa sa mga dako nga tikang para ihanda ining pagpatigayon sang mandatory Reserve Officer Training Corps sa pungsod. Dugang pasini nga ini ang makapaathag sang importansya kag pagpamuklat sa mga Reserve Officer Training Corps sa ila responsibilidad
bilang isa ka adults. Padayon pa sa gihapon ang debatihay sang pagduso sining mandatory sa Senado pangsuno kay Major General Naknak, suportahan gid niya ini sa kabangdanan nga dako ang mangin benepisyo sini sa pagpabaskog iya sang puwersa sang mga army sa pungsod. Ari pamatian ta si Major General Joel Alejandro S. Naknak, Deputy Chief of Staff sang Reservist and Retiree Affairs J9 ASP. Well, masasabi natin na isa ito sa hakbang para maging handa tayong doon sa eventual passage of the mandatory ROTC. Itong ROTC Games natin ay magbibigay mulat sa ating mga kabataan kung anong importansya ng ating pagprepara sa kanila sa kanilang role as adults in the field. So far, pinag-didebatehan pa po yan sa ating Senado at sa pagkaalam ko po, i-offer ito sa kolehiyo. Kag-ato na batian si Major General Joel Alejandro S. Naknak. Sa interview naman sang Bombo Radio kay Senator Francis Tolentino, ang honorary chairman sang Philippine Reserve Officer Training Corps Games 2023, iyagin sila nga dapat nagid iya ipatuman. O kon sa percentage rate pa, 100% gid ang iya suporta sa ginaduso nga mandatory Reserve Officers Training Corps, kag wala na ini makitaan sang ano pa nga pangduwa-duwa o kung pagpamalabag sa ipatuman nga mandatory ROTC. At kung pamatian si Senator Francis Tolentino. Scale of 1 to 10, 100. Kag-ato na batian si Senator Francis Tolentino. Alright. Kag ini mandatory Bombo Cham sang ROTC igaduso ini siya sa level sang mga kolehiyo or college state and university naton. Sige. Ini si Bombo Marisol Biñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Marisol Binyas sa imo sinikaron nga follow-up report. May kantanan sa statement man sa aton sinimo opisyales natuhoy karon sa sining Reserve Officer Training Corps, no? Nga gindula ni sadto bangod man iya gani sa issue sang hazing. But sa karon ginaduso ini sa mga top officials naton nga nagakadapat kuno nga ibalik ini sa aton iya nga mga universidad una bes sa aton sinikarong mga kabombo para kuno malikawan ang pag-inganyo sa mga estudyante sa pagsulod sa komunista terorista group. Now kaglakip na si Adri Banwa agud nga tudloan man sang basic knowledge ang aton sining mga college students, no, nga ma-enroll diri sa bahin karon sang Reserve Officers Training Corps, no? Nagadepende ini kay sa karon ang majority sa aton sining mga opisyal ang nagaduso sa sining panawagan nga ibalik na ang ROTC, no, sa mga universidad. Ikaw nga college student or manog nga college, pabor ba ikaw sa mandatory ROTC? Sa aton sining mga kabumbo, abi palapot ring imong opinion kay parang mahatagan taman sa nagakigo karon nga pagtamod. Oras naton 37 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Diri man sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto mayara man sa ROTC, no, or ining Reserve Officer Training Corps games kuno pahiwaton sumong, but may mga information kita diri nga ma-practice kunong iban nga atleta, ginpabayan pa sila sang Iloilo Sports Complex. Anyway, istoryahan naton ina karon diri man sa aton sa nga pagpangalagad kay may ara lang kuno sa mga misunderstanding nga nagkalenabo sa aton sini karon nga mga kabombo. Pagbalik ta istoryahan taning statement ni PNP Chief Acorda, may kantanan sa pagtambong niya, no, sa ika-122 nga Police Service Anniversary sang PRO6. Tigi na patutukan niya gidrio ang illegal nga droga kag ang 18 tubla ka mga opisyal sang Philippine National Police nga nagsumiter sa ila courtesy resignation. Ginbaton adto tanan kag pagbaton ini sila ang ginpangkakas na sa serbisyo. Balikan naton detalye sini pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdumon.
The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 13 to 19, 2023. Sa sining Sabado, ang Frets Band sang Bacolod ng ari naman diri sa Iloilo. Agud liwat nga maghatag sa inyo sang 150 ka minutos nga great musical show sa Concert at the Plaza. Blasting off sa alas 6 ng gabi sa Agosto 19, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 20, Domingo, imbitanong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga paghiwaton sa Latolda, magasugod las 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangayo kita sang kabakod kag resilience sa Ginoo para aton masarangan ang tanan nga mga man-made kag natural trials nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga palengke winners. Ako si Marian Concepcion ng Promotion Leganes Gulo. Nagdaog sa third market draw sa swerte sa palengke sa Leganes Public Market, August 12, 2023. Naggamit ako for Chase Nor Chicken Cube. Resibo ko nga ako nadagdag. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, and 500 pesos. Nagdaog ako 100 pesos na cash. Nag-isa ka balding nga gift. Nasulod sa Oropan, nga balding nga nagabalor 800 pesos. Nagpasalamat ako sa product sponsor ng Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain
kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga 45 minutos na kaligad sa takna sining alas 12. Balik sa pagpangalagad sang Bombo Anay Sauto sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Chari Sumagpao. May kantanan sa sining pagtambong ni Chief PNP Acorda sa ika-122 nga Police Service Anniversary sang PRO6. Sa iya sining pagtambong, kampanya batok sa illegal selling droga ang ginapatutukan sang Chief PNP. Iyaman sinigin na pakigbahin nga ang 18 ka mga opisyal sang pulis kinagsumiter sang ila sining courtesy resignation. No, ginpang baton ato kag pinangkakas na ini sila tanan sa pwesto. Inikabahin sang internal cleansing man sang Philippine National Police. May kantanan karon iya sa illegal drugs. Kay dako diri ang pagduda sang aton sining mga opisyal nga mientras tanto mayara sang link or may nagapayong nga men or even women in uniform sa mga durugista hindi ni dali-dali karon iya nga matumba sang aton sining kapulisan. Kagang kampanya na to hindi mag-prosper, hindi makataklad sa another stage sa campaign against illegal drugs. Check ta si Bombo Chari Sumagpao. Cha, sa report please come in. Nangin na dinapit nga bisita Bombo Champ si Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. Ini may kaangtanan, selebrasyon man sang hanay sang atong sining nga kapulisan sa ila sining nga pagsaulog sang ika-122 na nga anibersaryo sang ila sining nga serbisyo sang kapulisan sa aton sining nga komunidad. Kung sa diin ang tema gani nila diri no Bombo Champ amo ang nagkakaisang pulisya at pamayanan tungo sa mapayapa at maunlad na bansa. Diri Bombo Champ sa ginhiwat diri nga selebrasyon sang Police Regional Office 6 kung sa diin nag-attend diri ang tanan diri nga mga city directors, ang provincial directors, tanan nga mga matag-as man nga opisyal sang mga ang kaupod man nga ahensya sang gobyerno sang Bureau of Fire Protection naton, sang aton sini nga NPS LCAP, ara man ang aton sini nga Philippine Army, kag syempre sa nasilingan naton si General Benjamin Acorda Jr. amo ang nagtambong pa pumalin sa may Philippine National Police Headquarters, nagtadto din sa bahin sa syudad sang Iloilo para mag-attender sa nasambit iyang selebrasyon. Kasi dirino ang focus sang selebrasyon amo ang pagpakita nga ti ara sa gihapon dapat ang dedikasyon sang kapulisan sa ila sini nga ginakasang operasyon sa pang-adlaw-adlaw kasi ang ila sini nga pagkumiter sa ila sini ginsumpaan nga serbisyo initanan para sa kalinong kaga katawhay sang pungsod. Suno diri kaya Police General Acorda sang ini siya Bombo Champ no ang ulong istorya man siyempre sa tanan nga mga bisita man. Siya ang naghambal nga kinahanglan sa gihapon may ara sang pagkakaisa suno sa iya ang bilog nga kapulisan kasi una dira suno sa iya padayon niya nga ginapakita nga ara sa gihapon ang personnel moral kag ang welfare kung sa diin gusto niya para mas mangin epektibo ang isa niya kapulis sa pag-ubra sa nga maayo nga panerbisyo sa mga pumuluyo sang pungsod ara sa gihapon ipakita ang moral kag respeto man sang kapulisan sa isa kaga isa kag iya man diri gusto man niya ihinyo nga ang kada pulis nga maka-contribute sang maayo sa tagsa ka operational accomplishments amo ang hatagan gid sang komendasyon diri kag incentive ini para mas mangin epektibo nga isa ka miyembro man sang Philippine National Police. Iya man diri gin-reiterate
sa nasambit nga selebrasyon amo ang mas mabagsog pagid nga community engagement kung sa diin ginmanduan niya ang bilog nga hanay sa nga police regional offices nga mas pabagsugon ang ila sini ginapatigayon nga mga outreach programs kag labuton pagid ang mga mas malayo pagid nga mga sektor sini sang aton sini nga mga pumuluyo. Nagpalabot man diri siya Bongbot Camp no sa kadungan sang selebrasyon, gin-reiterate pagid niya ang isa diri sa iya nga ginafokusan gid nga advokasya amo ang integrity enhancement. Kung sa diin dira nakasulod ang iya sinipadayon nga internal cleansing program kung sa diin limpyuhon ang tanan nga hanay sang iya sini nga kapulisan at the same time ibalik ang pagsalig sang mga pumuluyo sa iya sinima nga kabusan kag iya gani ginpadayaw man nga ti sa sulod sang iya sini nga pagtungko masobra na 2,271 sa mga pulis ang napasakaan na sang kaso kada masobra 500 na diri Bongbot Camp amo ang na-dismiss na sa serbisyo. Ang fokusan pagid niya diri sa atong sini nga mga kabombo amo ang iya sini nga ti suno sa iya kay ti naga-high-tech naman ang panahon ang serbisyo sang kapulisan amo ang naga-high-tech man kay ti naga-focus man siya sa digitalization kung sa diin mas pa-high-tech man ang ulubrahon sang mga pulis sa tagsa ka mga opisina para gani gamay na lang ang ubra ni nga magugol nila sa opisina nila kag mas laban nga magserbisyo sa sagwa sa kalsada kag makit-an nga dinadeploy sila sa tagsa nila sa mga police station. Kasi syempre ang ikalima diri suno sa iya amo ang agresibo kag honest nga pag-operate sang ila sini nga mga ginakasa nga mga operasyon. Kasi sa iya gani nga datos ginpadayaw niya diri ginpabugal nga halin sang July 2022 dangat July 2023 nagnubo ang crime rate sa bilog nga pungsod by 2.08%. Kasi sunod diri gani man siya Bongbot Camp no nga isang siya ang naghatag diri sa statement sang ma-interview man sang Bombo Radio tanan ginpasalamatan niya ang kapulisan sa ginhatag nga impact sa kung anuman ang nalabot sang hanay sang Philippine National Police sa subong halin sa nga nag-umpisa ini gintukod afta sa subong tuig 2023. Kasi ang iya diri ginpasalamatan ang tanan man ang sakripisyo, dedikasyon man sang tagsa ka mga pulis kasi makitanda ni ang pipila na ka mga pulis subong mati nagkalamatay no sa mga enkwentro kag sa mga operasyon nga amo ang gusto man nila ulikdan sa padayon nga pagpanerbisyo man sang kapulisan sa komunidad. So amo ina ang gusto niya samtang nagapadayon ang serbisyo sa mga pulis nga amo ang buhi sa subong balik doon man sang mga kabaro niya ining mga inagihan kag ang mga kaupdanan nga ti naguyang sang ila sini nga dugo para gani serbisyohan ang pungsod. Kaangot diri Bongbot Camp no iya man diri reiterate man ang iya diri nga gusto patutukan kung sa diin suno sa iya ang illegal nga droga amo sa gihapon gid ang iya diri nga main focus kung sa diin dapat matapna na ang problema sa nga illegal nga droga diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Suno diri kay Police General Benjamin Acorda ti halos tanan nga accomplishment sang kapulisan sa subong nakit-an niya paagi sa pagtaksa sang mga operasyon kag ti tapnaon ang kriminalidad tanan nga mga illegal nga aktibidades ilabi na ang illegal nga droga. Kasi na-appreciate gid niya no ang effort diri sang tagsa ka mga kapulisan pang ginako niya nga kinahanglan pagid tutukan sa gihapon ining problema sang illegal nga droga sa aton sini nga pungsod. Kay sa datos nila sa Philippine National Police Headquarters halos kalabanan nga mga ginapang preso sa subong halos tanan nga mga kriminal amo ang naga-engage sa o kuna konektado sa illegal nga droga rason nga nagakadakpan nila. Amo man sa bahin sa nga kampanya kontra illegal nga droga ginangot niya ini sa kampanya nila kontra illegal nga droga sa ila mismo nga hanay sang sa mga idalom sa Instagram. Bongbot Chare, steady lang ba? Doon nag-fluctuate imong signal out?
Philippine Standard Time, 53 minutos na kaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa Bombo Anay sa udto sa DOFM, Bombo Radio Iloilo standby, no? Sa kay Bombo Cherry sa magpabalikan ng iya sining linya sa diligid lamang madugay. Sana siling na naton banwa, hindi maging epektibong kampanya batok sa illegal sining droga kung may mga tawo nga naga lagas or sa bahin na mikaron sa aton sining iya nga mga law enforcement agencies, partikularmente sa bahin sa Philippine National Police. Kung may mga tao nga naga-engage pa dira sa illegal drugs, nagapayong, naga-cover up, naga-acto as protector, hindi kita yung makasagidas sa kampanya naton, matuntun nga kampanya batok sa illegal nga droga, kung hindi ini sila magkalakaka sa serbisyo. Balikan tas Bombo Cherry, please come back. Kana siling na nato na Bombo Champ nung sa bahin sang kampanya man sa gihapon sang kapulisan naton kontra illegal na droga. Naukod naman diri hindi ang kampanya sang kapulisan kontra sa mga drogista naton nga ara sa komunidad, kundi ang mga kapulisan man mismo nga amo ang ginaaligar subong nga base man sa monitoring kag investigasyon sang kapulisan naton, amo ang ginaaligar may involvado man diri may engagement man diri sa illegal drug trade. Kasi iya diri kumpirma man sa aton nga kung matandaan ni sang aton nga mga kabombo sang sinalikdan nga Hulyo 25 sang siniman nga tuig deklara na kag bato na ni President Bongbong Marcos Jr. ang resignation sa 18 tanan ka mga police officials nga amo ang ginaaligar gani involved sa illegal nga droga. Kasi ining 18 tanan ka mga police officials, hindi lang ini basta police officials, kay may mga ranggo ini sila nga Brigadier General kag mga full colonels Bombo Champ. Kasi ini sila ang ginkumpirma ni Police General Acorda nga gin-dismiss na niya sa serbisyo. Apang hindi pa na dira lang natapos kuno kay General Acorda ining pag-dismiss sa serbisyo diri sa 18 tanan ka mga police officials kay nagapadayon pa sa gihapon ang ila sini nga investigasyon. Kasi nadala na gani pagkakasuhan gid ini sila sang nagakaigo man nga kaso diri sa ila bangod gani kay sila sa dinadamo nga mga nasiling naton mga tag-as na opisyal sang PNP sa bilog nga pungsod Pilipinas amo ang nagpasa sang ila sini courtesy resignation. Sila nga 18 ang nakit-an diri nga may mga probable cause, nakit-an nga dako ang tsansa kag posibilidad nga naangot gid sila sa illegal nga droga. Kung sa diin ini gani ang ara gani nga suspected ini sila nga may involvement sa nakabuto nga nagligad nga hasta sa subong gani ginaimbestigaran sa National Police Commission Bombo Champ. Kasi ini sila ang iban diri gani involved sa kung matandaan sang tuig 2022 ang nakumpiska nga dira naglabot sa 990 kilograms tanan sa suspected shabu. Amo ini sila ang iban sa mga police officials nga nadala sa listahan nga amo subong ang dismiss na sa serbisyo ni Police General Acorda. Yari bala pamatian ang nangin interview sa Bombo Radio kay PNP Chief General ang Acorda Jr. Well, with regards to the accomplishment of our police officers, especially in PROSIX, when it comes to yung mas marami, we really cannot say what are the basic reasons, but to my appreciation is that because of the calling of all the police officers, there is this aggressive and honest law enforcement operations, and everybody heeded the call. And alam natin na talagang ang problema sa drugs ay yan pa rin ang medyo parang pinagtutunan ng pansin, because as per statistics, yung most of the crimes, yung mga offenders na naikukulong are in one way or another connected sa drugs. So that is still our focus, yung apprehensions of drug personalities. And what is ang binigyan natin na direktiba, when I assume, is yung tawag doon intelligence driven. So we have the list, we have the personalities, high value individuals and street level individuals, and I presume that is one of the reason why may mga accomplishments ang ating personnel and mas marami.
Follow-up lang, sir. Sir, after yung acceptance sir, ng resignation ng 18 third-level officers, what will happen next? As of now, the status of this 18 they are removed from the service na. What do you call that? We have issued the orders and yung iba natanggap na. Ayun, what will happen next? Will it just stop with the acceptance of the resignation? Wala po bang filing of a criminal and administrative charges? Tuloy-tuloy po yung investigation. And some of these were charged sa criminally and administratively. They were charged. So, yun. What do you call that? Kasama yon sa mga naimbestigahan na 69, all in all, 69 cases na ipinapile ng CIDG, and also part of these are administrative also. Nabatian sang aton nga mga kabombo ang nanginpahayag ni Police General Benjamin Acorda Jr., ang chief sang Philippine National Police. So among ina ang kaungdan Bombo Trump sang iya sini nga pagbisita diri sa aton sa may rehiyon sa Western Visayas sa pagsaulog gani sa 122nd Police Anniversary Celebration diri sa bahin niya sang Police Regional Office 6. Gin iya man diri gin ahatagan no sang kahigayunan kay pinagpanugyan gid siya sa iya sini nga kapulisan nga seryoso siya sa iya sini kampanya kontra illegal nga droga kag siya ang magapangayo man diri sa aton nga regional director sang report kung kumusta man nga ang internal cleansing program sang regional director naton ni Brigadier General Sidney Villaflor diri sa bahin sa Western Visayas. All right. Ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Chari Sumagpao sa imo siniiyang follow-up report. Isa no naman ayan manawagan liwat ang DILG or ang liderato sa Philippine National Police sa mga next level bala, no? Kunti ang gintarget to Lieutenant Colonel and or General, Lieutenant Colonel and Colonel. Isa no naman mag-request or manawagan sa another round of courtesy resignation hasta iya sa pinakamarubo sining ranggo sa aton sini mga kapulisan, no, nga pag-usisaon kag pag-imbestigaran kon bala ini sila ang mayara sang link sa bahin karon sang illegal drugs. Kay kon maklear naton ang hanay sa aton sini mga kapulisan from illegal drugs connection, ti dako ang tsansa nga ang kampanya naton mangin madinalagon. Hindi kay kung sino lang tuya ang mga kakumpetensya sa negosyo, amo lang niya ang gina-operate. Ang iban siniyati sa gyapon libre sini nga maka-transaksyon kay makapalusot sa ila sini iyang kontrabando or stocks ang illegal nga droga. Kag kon pananglitan matabo gin man inibanwa base sa subong iyang kaygayunan, no, dula ta nagin man ang illegal drugs. Ugaling sa karon sini nga mga tiniyondo kung lang taon nimo pagtakop sang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Apisar nga sa amo sa to iyang tsimpo tuman kay init ang kampanya batok sa illegal sini nga droga. Subong amo man sa gyapon kay init ugaling minus the killings na lang. Sa gyapon damo sang mga nagakaganyat bangod man siguro sa kadakoon sang kwarta, kadasig sang kwarta. Damo nagapadbinturar nga magduso sa gyapon sang illegal nga droga. May ara gani nga ginhimo na sininila yang family affair. Family affair nga ti bugos na sila yang pamilya or even mag-live-in partner, mag-asawahay. Amo iyang duso sang illegal sini nga droga. Ti pananglitan gani banwa nga may mga kasubong na sini nga mga sinyales nga nagaumpisa na sa pamilya or within the family, no, tibot silingon nga na-impluwensyahan naman inang iban sini nga miyembro sang pamilya. It's either by sa bahin karon sang aspeto nga dako ang income diri kon na magduso sa illegal nga drugs or illegal nga droga.
tinagakadapat gini banwa nga kung amo sining target sa ngaton kapulisan nga mapapa sa illegal drugs, pasiguraduhon tanay nga why na yasang may mapayong sa sining mga drugista, why na sang may mapabata-bata or why na sang pulis ngang tawag yaya sa drugista, boss, amo, oh, kay sa tungunang at simpo, daw halos kiniya nagdamo sini ang naimpluwensyahan sa mga drugista nga mga katapo man sang nagkalilain sini nga law enforcement agency. Nga naggalabot ka niya sa punto nga kompetensya malang na nilang ila sini nga ginahimos, ang ila sini nga neutralize, ang ila sini nga ginadakop para iya nga malimpyuhan ang ila sini nga teritoryo kag masulo nila ang illegal drugs distribution, ang negosyo sa pagpalapta sa illegal nga droga. Pero kung ma-eliminate na ito ng mga tao nga nagapayong, nagaprotect, mga bata-bata, nagapabata-bata, nagapangamo nga pulis sa mga illegalista o drugista, inako ang tsansa naton banwa, nga magpangibabaw batok sa sining kampanya karon sa aton sining nga gobyerno, batok man sa illegal nga droga. Oras na ton, 5 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa. Sa aton sining nga pagpanumbalik ka banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon, madamo diri sa nagapinalabot sa aton sang mensahe nga way gid kuno mapreparahan ang Haro area, preparahan ang in terms of traffic management. Kay sandig diri sa mga netizens or sa mga kabombo naton, ilagin pahayag nga opening of classes na subong may Central Philippine University mo. Nagbalik ng ila sini nga klasihan. Tidamo kuno sa mga nagapark dito bisan sa lagyan. Damo na to kuno nagapark bisan dira lang sa isang dalan bla. Rason nga nagtuga sa nga pagpugok sang dalagan sa trapiko. Oh. Iba si kung dugay-dugay ara naman ang mga traffic enforcer nato na. Kabalo ka mo banwa ano pa di sila? Pangdakop pa diri sila sang mga naga-illegal park nga vehicle bala. Kag mga vehicle nga yara naga-pundo or naga-park sa mga bike lane. Kay ti nangakig si Mayor Jerry Triñas mo. Pero kung mangakig gani si Mayor Jerry Triñas kay grabe traffic sa CPU area, dito naman na sila doon mapunsok. Tiyanon mo kay city proper lang yung tukso ni Mayor mo. Or basi kung diri lang sila na within city proper area kaya mo na ding malapit-lapit gawa. Kag para matulupang dan sang makahutik to kay Mayor Jerry Triñas nga perform na pistim no? Sa aton Sirmak Bumbo. Anyway, anong ginkadismaya sa aton sining alkalde kag may isa pa gid sa kuno ka talatapan sa or departamento or opisina iya city government nga ginsaylo ang responsibilidad sa isa ka head sa another office. Balikan tayo di matapos sa pila ka-importante nga mga panumdum. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tao sa imo nga palibot. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant.
Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light kag iban pa nga mga device bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok.
Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis. Sa minutos na nakaligad sa takna sining alauna, balik sa pagpangalagad sa bomboan ay sa udto. Ano yan ang rason kung nga dismayado si Mayor Jerry Treñas sa Public Safety Transportation Management Office? Kag ang mayor tati nagmando nga pang tikitan ining mga illegally parked vehicle. Sa aton sini makabumbo. Pero before sina, aribala mo Chris Leong Kublao. No? Di na di ang sundon ta sa amo sining sitwasyon, no? San ba lang? May praligban ako nga nasiplatan. Arabla, agin send ko dira. Din sinadira ang aton nga patihan abe. Sa aton sini nga mga kabumbo. Standby kay i-check naton ina with Bombo Angel Tan, driman sa aton sini nga pangalagad, no? Pero man ginsend ko nga picture pakita ta na kay para nga hatagan ta sang chimpo man ang aton sini nga mga kabumbo para nga mag ilaman sini nga binagbinago ni kun diin ang ila sini nga patihan sa aton sini mga kabumbo. Philippine Standard Time, 16 minutos nakaligad sa takna sini nga launa diri sa aton sini nga pagpangalagad. Ikaw nga nagalantaw subong sa Facebook Live. Mangkuton ko ikaw, din diri ang imo sining patihan, ang no parking sign or ang pay parking sign? Kay why man maplastar mayo ipakita sa baba ang no parking sign bla mo nan. Tidindang imo sini nga patihan sinadira. Kung ang kilala ko pa gani, tikon why ka nagbayad, no parking ka eh. Pero kung mabayad ka, pwede ka parking eh. Diba si isa ini sa mga kabangdanan kung nga dismayado si Mayor Jerry Treñas sa Public Safety Transportation Management Office? Kay why siyang kasiguraduhan do pang duha-duha lang permibla wan pwede ka park di kiti may no parking di tapos sa dalom niya may pay parking ang sistema ni man i-check na bisibo mo Angel sa report na please come in. Bombo siyam ng pabudyag sang tuman nga pagkadismaya si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa talatapan sang Public Safety and Transportation Management Office. Sa interview sa Bombo Radio kay Mayor Treñas, pahayag na wala ini siya na namian sa nagakalatabo sa opisina. Suno kay Treñas, hindi manami nga una pa reklamo ang mga netizens sa mga violations nga dapat nasaway na nga daan sang mga personnel sa nasambit nga talatapan. Ang ginpang-raise diri lang ang concern Bombo Cham nga tikdo nagkabalaka diri ang alkalde una-una diri ang report sang damlagid lamang nga pagpangilkil sang mga traffic enforcers at the same time ang mga nagapark sa bike lanes. Pathag sa alkalde na istorya niya mismo si Mr. Jed Cunlo nga pinuno man sa Public Safety and Transportation Management Office kaga nagpabutyag diri si Mayor Jerry Treñas nga handa ini siya o kung nakahanda siya nga himuon ang mga tikang nga ginhimo way before
sa may Beautification Division kag Iloilo City Urban Poor Affairs Office para mapatadlong ang pagpadalagan sa mga nasambit nga talatapan ti himuon nga ini kuno mamotsyam sa PSTMO kag hambal niya if drastic actions needed willing gid ini siya nga pagahimuon. Kada kung madumduman nga ti ang natabo tumong siyam sadto sa may Beautification Division kag sa may Ikupaw, ginpang-dismiss ang pila ka mga job hires sa may Ikupaw tumong siyam ang ginpang-dismiss 29 gidto ka mga job hires kag ang sa may Beautification Division just like before may mga nagpositive dito nga mga job hires sa drug test bala natiging pangkakas at the same time ang ilaman mismo nga pinuno nga na-involve sa isa ka issue man diri sa Iloilo City Hall nga pagpanguta o kung pagpautang resign ini siya bombotsam. Singin pamangkot ang alkalde if may removal nga matabo naghambal ini siya nga hindi niya gusto pangunahan anay kaga kinahanglan gid anay konsultahon ang City Legal Office kaga Human Resource Management Office kada ti isa tong pamangkot man kung kinanglan pa ayhan na investigation wala mong motsyan sa battery ang alkalde na tindo hindi naman kinanglan sa investigasyon kaga do ko common knowledge naman kung ano ang kinanglan nga lihok nga pagaobrahon kaga actually so far nalipay diri ang alkalde sa mga intervention sa ginaobra kag naga-expectar sa mga changes nga matabo kaysa nga liga gila mga semana may ginahiwat nga retraining para sa mga traffic enforcers apang sa pihakabahin nagapati diri ang alkalde nga may sala sa structure o kung sa management man sang nasambit nga talatapan o kung sa may Public Safety and Transportation Management Office kaga so party ang the overall diri nga pahayag sa alkalde nga lantawon anay i-train anay ang mga traffic enforcers kag lantawon kung kung efficient kagid man bala sila momotsam sagati do kalaw ay man kag hindi man gusto sa alkalde nga island na yung tanan-tanan kaya do tanan o kung mostly sa ila nakahatag man sa malawig nila nga serbisyo para sa may syudad sang Iloilo. Yari ating pamatian bala ang nanging pahayag ni Mayor Jerry Treñas sang aton ma interview. Time this happened I think in a matter of 2 weeks. Ang una to, mo to pag-abot nga may report nga may nagapangilkil kadua ini naman nga may ga-park dira sa bike lane and we have to wait for the netizens to complain, no? So I'm very disappointed, no? And sa physics ginambal to sa una kung for every action there is a reaction. So, may action na, hulat na lang kita sa reaction. Things cannot go on as they've been going on. We will have to do something about the situation and if drastic action is needed, then I'm ready to take drastic action. If we have done it in the beautification, we're going to done it in the cooperatives. And even in the Ikupaw, we will do it in the PSTMO so that it will become more responsive and proactive, not reactionary. Anyway, what will happen, will happen. So, sir, nakakita ka naman, isunanay ka kung Sir John Puno regarding din ka, sir? I have signified my disappointment and exasperation, no? Because even in the RASI survey, if you remember, which I commissioned, I think last year, ang number 1 naton amo ang cleanliness and garbage collection, and last gid naton is and unfortunately continues to be the last. Muna ang PST mo, no? So well, it's taking time, no? Ang reorientation will really take time. But in the meantime, we need drastic action, no? I'm very happy with all these interventions, but ang problema tara man Japon, no? So we need to do something about it.
We will expect some changes probably in the next few weeks. But what I'm saying maybe is there is something wrong with the structure or the management. And this, we have to do something right away. Actually, we have already looked into the problem because several times there were instances na may nag-park or nag-usar para mag-amusar lang, no? So, we already included in one of the supplemental budgets the cost of the bollards. Unfortunately, you know how it takes kadugay mag gestation period sa isang project, kadugay gid, no? Para nga may protection ang bike lane. We'll see what we can do. All bets are on the table. Daway naman ta kinalan ng investigasyon. So, common knowledge nga kinahanglan some action. Kaya kung pabayaan ta, you know, the PSTMO department was created before I came in, no? During the time of Mayor Jed. So, I did not have a say on how it was created. We'll see how soon we can do it. Whether by ordinance or by executive order or whatever. I have to consult legal, I have to consult HRMO for these matters. Sa mga bagotang nakuha, taas na ilang qualification. Ang 100, you remember to, may problema kita bala. So 100. Pero ang arada, you know, they've been working also for the city, do kasakit man nga tulaan sila tanan obra. Train ta anay. Tanon ta kung ano pa. So, Mayor, parang may test kita nga ang city, but i-determine kung... Amo na ginubrata nga coordinate kita sa MMDA. We're spending also for this. Ito kita gagasto ni sang ilang mga plate. 30 na sila, tanon ta kung sino ang mag-ayo. But hindi taman nga gusto nga islan lang tanan dayon nga tanan sila. Wholesale, no? Naka-investment sila kanako sa atong syudad. Bombo Cham na batian sa mga kabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Tranias. Structure anong namin nga structure na ni Mayor Jerry Tranias nga daw sa bahin sang Public Safety Transportation Management Office? Structure kag actually Bombo Cham hindi lang structure de pati ang management kani hambal diri ni Mayor Jerry Tranias. Lauman ta ba lang may ara sang pag-overhaul dira sa Public Safety Transportation Management Office? Ay ang direkta man hambal ni Mayor Tranias si Bombo Cham nakahanda sa nga himuon sa PSTMO kung ano ang ginobra sa Beautification Division kag sa may Ikupaw. Ang ano ginobra sa Ikupaw Bombo Cham kay tigin pang kakasya ang 29 ka mga job hires. Ti mga job hire lang? Amo na sa Beautification Division to Bombo Cham ang low head man nila to. Nag-resign man to ang executive Head, assistant? no? Ang executive assistant. Nag-resign man to ang sa Ikupaw nag-leave? Leave. Pero ang balik rin ni Mayor Jerry Tranias Bombo Cham ang balik niya nga hindi yan kung pangunahan kag kinahanglan niya na i-consult ang City Legal Office at the same time ang Human Resource Management Office para may baluan kung ano ang nagakadapat nga lihok nga obrahon nila. At the same time, naghambal din si Mayor Tranias nga if ever nga ay actually Bombo Cham gin-drop din ang exact na term, pero if ever gid man din nga ang mga daan bala kag madula bala sa posisyon nila Bombo Cham or hindi sila obra biti ang iban sa ila na gender man sang malawig ka pion para sa PSTMO kung Bombo Cham hindi man tayo gusto sang alkalde bala pero kinahanglan gid sang drastic action kaya sa survey the last time ang Public Safety and Transportation Management Office ang pinakanubuo sa survey and subong kadamo gid sang
mga reklamo against sa talatapan nga nila palabot pa kag ulat na nami Andre Senior Tranyas Mambotsam nga ang mga netizens pa bala nakauna kita sang mga reklamo before pa nga tikuntani nakita na nga daan sa PSTM o pala Mambotsam ti amo ng sentimento man sang alkalde sa mga kabombo naton. All right. Kada sa tihak nga bahin bala Mambotsam ginkumpirma man diri sa aton ni Mayor Jerry Tranyas nga ang Sutter House bala ang Sutter House in charge si Mr. Simplicio Subaldo ang nagabulig na gid lamang subong sa mga market kag hindi na siya ang Sutter House in charge kay tido ang pahayan diri sa alkalde sa aton nga may natabo nga mismanagement Mambotsam kada around 2 to 3 months na since ginpa-take over si Ma'am Maricel Mabacquiao ang function asang Sutter House nami. Kada even though nga ti under siya sa umbrella sa nasambit ng talatapan o kung kay Ma'am Maricel Mabacquiao man sa Local Economic Enterprise Office, still ti ang pag-in charge ni bala Mambotsam gin take over anay ni Ma'am Maricel ever since nga ti gin pahalin anay sa pwesto ining si Mr. Simplicio Subaldo apang ay gidrigin paatag sa alkalde ano ayahan ang rason nga specific may reklamo ayahan ni siya nga nabaton kung nga ang amo sa to ang iya nang desisyon kung nga balin siya nga ito may problema man dira sa may Sutter House Mambotsam. Ngari ating pamatian bala ang nanging pahayag ni Mayor Jerry Tranyas sang ato na interview. Well, daw may mga issues man da kag challenges sa slaughterhouse. Ti subong na mayo naman. Okay na. So, 2-3 months ago. Well, gabulig man sa Japan. Pero city mo sa Japan na yun, nire-assign na siya. Gabulig siya sa sa aton nga market. Mambotsam na batian sa mga kabombo naton ang kumpirmasyon man ni Mayor Jerry Tranyas regarding diri sa pagpahalin man sa Sutter House o kung di lang Sutter House in charge kay Mr. Simplicio Subaldo sa mga kabombo naton. All right. Ini si Bombo Angel Pichilgertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel sa imo sining follow-up report. Kung manotisyaran ninyo do ginaputos ang kontrobersiya subong ang Iloilo City Government under the leadership of Mayor Jerry Tranyas. Ano na sa mayor kadupa-dupa sila dra kon na may iban gidya nga tawo nga ginabusaran ang ila sini iyang trabaho, ginabuso ang ila sini iyang trabaho kag nagatrabaho lang kon masiplatan sa alkalde ibukot mayad mag-amo man kada sa aton sinimatag palamati kag abi ko gani anay Mayor Jerry Tranyas gina-encourage mong mga pumuluyo ang mga netizen nga kung may makita nga diferensya ipalabot dayon sa imo may hotline nga pagani nga isugid kay mayor karon kay ang mga netizen sa mo ang una nga nakasiplat sang mga diferensya sa palibot sang syudad sang Iloilo dismayado kay moya sa Public Safety Transportation Management Office. Kalikiti base sa persepsyon ni mayor nga wala iya ginatrabaho or ginaobra or ginatungdan sang makatapos ang Public Safety Transportation Management Office ang ilang katungdanan or mayara sang pagpabaya iba si dira iya gurong aspito mo ng pagpanglantaw ni Mayor Jerry Tranyas sa aton sinima kabombo pero ti naputos gidya sang kontrobersiya ang city government sa karon ano ayhan sini ang mangin epekto karon sa iban sini ang talatapan dira city government. Base ang iban sila diri siguro ti pukwat man ila sini nga latrasan kay base kon ila naman iya nga departamento or ila naman opisina ang sunod nga mangin subject sang pag-overhaul kay daw gina-target ka daw ng Public Safety Transportation Management Office nga kung ano tong ginhimo sa bahin sa beautification sang Iloilo City Urban Poor Affairs Office ang pwede man kuno matabo sa Public Safety Transportation Management Office. 31 minutos or 32 minutos na nakaligad sa takna nga lawna. Pagbalik naton na banwa, istoryahan naton
pila ka mga player sa ROTC Games Bla nagpabutyag sang pagkadismaya kay ginpabayad pas lang kuno sa entrance ang sports complex, pero may pagpathag diri ang management sang sports Iloilo Sports Complex. Kag kun mayara sang nagapabor sa Reserve Officer Training Corps, mayara man niya sang nagapamalabag. Balikan tayo na karon sa aton sinibaray nga pagpangalagad diri sa Bomboanay sa udto pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod din nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon.
Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato nang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans. Ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Iloilo, Philippines Standard Time, 38 minutos na kaligad sa takna sining launa. Balik sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa unto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Pila ka mga players ang ROTC Games nagpabutyag sa pagkadismaya kay gimpabayad pa sila kuno sa entrance fee sa sports complex para lamang mag-practice. Pero ang management diri sa Iloilo Sports Complex nagapathag nga mayara lamang sang ginatawag nga miscommunications. Kag istoryahan taman kung may pabor kagay na sa mandatory Reserve Officers Training Corps, ti mayara man niya sang nagapamatok sila diri. Check tanay si Bombo Jomar Villa. Jom sa report, please come in. Gin kadismaya diri sang pila ka mga players sang ROTC Games nga ginahiwat diri karon sa may syudad sang Iloilo ang ining pagpanukot sa ila sang ini sila ang nagpadulong sa bahin sang Iloilo Sports Complex, no. Sige pakingutan naton diri personal mismo ining nasambit diri karon nga individual tawgon talang diri Bombocham kay alias Marvy kay tialin pa sila dito sa may bahin sa Negros. So padulong sila diri sa kahapon agod sa pagtambong sining opening, no. So kay nakaga kay ti ang buwas man ang ila sining proper game. So nagpadulong ini sila sa may Iloilo Sports Complex agod kun tani nga mag-practice, no, sa may oval. Amo to nga gin kakibot niya nga gin sukot sila 30 pesos. Pero bangod nga ti may ara sila nga mga ID kag estudyante, so gin sukot na lang ini sila 20 pesos. Bombocham amo to nga do nakibot sila kag wala sila pa-inform nga ti may baydan pagali antes ini sila nga maka-training adra sa field, no, sa oval sa Iloilo Sports Complex dari karon Bombocham ti sa natungdan ginaipit-ipit man tani nila, no, ang ila sila nga kwarta kay ang budget nila sa ROTC Games na provide man sa eskwelahan pero good for ano lang, no, sa plate nila pamasahe and the rest nga ti pocket money nila kung may baklon sila abing luyag nila diri sa syudad. So sila ginaya ba provide amo na nga tigin na tipid-tipid ba lang nila ang ila sining nga ginauyatan diri karon nga kwarta mo na nga ti bisan sa gamay nga kantidad at masupot man ako sige-sige abi, no, ang ila sining nga pag training kag kapinta nga ti kon ginasupot sila ti apektado gid ang ila sini man nga budget diri karon. Bombocham. Ipabati tabla ang pahayag diri ni alias Marvy sang mapakigangutan diri sa Bombo Radio. Ang concern naman is pag enter namon kagina diri sa may oval, kinahanglan pag namon mag-pay for 30 pesos. Sa nabalaan nila nga athlete kami, may discount nga 10, 20 pesos ang amon ginbayran. Pero sa amon nga coach, nagsulod di siya 30 pesos gid. Ang concern namon is amon abalaw nang mabayad pa kami. Wala kami na inform prior nga may balayran pagali may lang may dala kami nga kwarta. Amon lang abalaw nga kinahanglan pa namon magbayad kay
Player man kami dito kinanglaman namon ang kwan ang oval para praktisan bilatan ni Sir How. Mula sir. Okay lang na kung may bit-bit ka mo nga Pero kung wala kami gali, why kami gali dala kay gina nga kwarta, wala gid kami nakasulod ti kanugol na sang pakadto bila namon Sir How. Pila pa kadlaw ni? Hasta pa 19. Di gina-budget man lang naman namon allowance sir na. Ti kon amo na kun sa iban pa kung lugar malayo-layo ti would like it kun way kana laman din. Oo sir. Oo sir amo naman. Ang inyong budget dinahalin? Ang amon nga budget, gintagaan kami budget sa school for our travel. For our travel na. Yeah. Pero kung may gasto kami di like kung mabakal kami sa mga gusto namon o kung may gastuhan kami o kung may lagawan kami, di personal gina namon niya sir nga kwarta. So bali ang budget na naisip na nahalin pag umpisa hasta magtapos. Yes sir, kay may may ticket. Ang ticket sina i-collect na sa amon. Bali kung pila ang amon nga nagasto, amo lang gina yung refundan sa amon. Person na sa series sa Roro. So dapat may ara ka mo da nga corresponding da karon yung mga ebidensya da nga. Yes sir, kinanglan gid. Kinanglan gid para sa liquidation sang pagid sang school pagid. Ya nga ini kun medyo gusto mo maglagaw di kay ti Idris Lilo da mo lagawan. Yes sir. Ikaw na problema ko. Amon. Personal gid namon nga gasto yes sir kung may mga balaklon kami nga amon. So balang ticket ni kada adlaw ni ginasukot sa inyo or kadagwa sulod or may ara na isla gina sa amon kay first time gid din namon nagkadto, first time man namon din nakakadto dire nang sini pa lang man kami nakabayad. Hindi kami sure if buwas may ara pagid. Ti buwas kay way pa man kami hampang. I don't know lang kung balik yung ano lang mo diyan ga training lagi dito. Ga training pa sir. Training pa para sa mga athletics. So mo to ang isa diri karon ka player nga nagpabutyag diri sa pagkadismaya diri pabutsam. So pakigangutan man naton diri ang management no sang Iloilo Sports Complex. Kay usually kun gid man may mga event gabayad gid man mo kun magagamit sabi sa track and field ra jogging ikaw. Pero usually kun may mga event so ay na ginasukot amo na ang explicar diri sa aton sa management kay ang natabo diri sa sining nasambit diri karon nga concern diri sa sining isa diri karon ka player diri Bobocham miscommunication gid lang no sa sunto diri karon sa management kay ang natabo diri kay may schedule tani diri ang isa ka abulutuan bla diri sa Bay Sports Complex. So sila na tani dira ang mahampang pero do na cancel kay na kag dukang pa diri nga ang ROTC Games way pa sila sa schedule adri sa Bay Sports Complex bali buwas pa sa aga. So amo na nga duway lang guro anticipate sang nagabantay kay na nga dapat ang mga ma-participate sa ROTC Games hindi na pagsukton pero kay nagin inform na to sila sa management mismo nga basta ang baka players diri karon sa ROTC Games mag-practice so hindi na sila ni dapat pag sukton Bobocham abisar nga team training pa lang sila pag bisan way pa sila sa schedule dra sa ila diri karon nya nga hampang amo na ang pagpatag sa aton sa management mismo no sa sining Iloilo Sports Complex. So at least nga nangin nangin klaro na ni karon kay ti amo man ang concern to sang iba ni players bla mo to ang bakit na Alex Barbie. Nga ba si balik sila buwasokton pagit sila kay way pa sa schedule mo. Pero ti amo to ginatag nga bisan way pa schedule kon connected ikaw sa ROTC Games. So hindi na ikaw kinanglan nga magbayad kag basta ti magpresenta sila sang ila sininga mga ID kay titag sa mga players kaya na silang mga ID kag mismo man ang ila sining coach diri karon Bobocham. All right. So muna ang ining pahayag diri sa management kay napakigangot man kita diri sa pila man ka bang players no kay sila ya iban pang lugar halin mo diri karon Bobocham agod nga ti mag pasakupan sining ROTC Games. Isa diri sa napakigangutan naton si
Princess Joy Hildore, no? Bali halin pa ni siya sa bay Negros Occidental. So ang sining pangan amo ni ang dalagan pabutsam kagati sunod sa iya preparado naman siya. Medyo na mag-ulan siya pero okay naman, naka-adapt naman sa sistema dire kay sa ila tuyati ang ginadlaganan niya lupa mo. Dire dire sa bay track field, no, sang bahin sang Iloilo sports complex. Sunod sa iya mayo man kati at least prior sang sining hampang naka-adapt sa blasang environment kag kung ano ang aplastada, no, sang ila sining venue para sa sining hampang buwas nga adlaw kagati saya sining part araman niya sining coach nga tinaga facilitate man agod nga ti matigayon lamang ang ining hampang kay ti sa ila sining eskwelahan. Medyo maiwat, no, ang mangita sang representative nila sa track and field kiting iban doon di qualified. So do siya lang ni ang sulod kaga siya ni ang nag-represent man sang ila sining eskwelahan dito sa bahin sang Negros Occidental diri Bamutsam. Ipabati tabla si Princess, no, Joy Hildore sa papakingutan sa Mobo Radio. Kondisyon lang, salamat sir. Pwede ka nagagampang, no? Sir, since grade 4. Yes sir. Oh. So ano sa inyo to? Ano, permit ko ka practice? May ara time nga galak ang sir, kaya ang time sang classes for 7 p.m. or 8 p.m. ang Makibati lang. Yes sir. So ano to dugo na sa inyo? May mga pamilya kung mga nagadlagan na stop. Wala sir, may ara time sir, kay si Papa sir ng sir ng basket man sa sir garaning man sa sir ko. Amo na sir. Manang ikaw. Joms? Bujomar? Philippine Standard Time, 49 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. No, kuro kumplito naman guro insyenera. Sa aton sini mga kabumboti, kulang lang man na sa inistoryanay siguro ang misunderstanding, pero tikon mga atleta man lang mas mayugid nga mayara sa nga prior coordination sa sining ROTC games bla kung sa mga council na nila or sa kung sino gid ang promoter sini para nga ti ma-informan ang mga taga Iloilo City or Iloilo Sports Complex nga may ma-exercise dira, may ma-training, may ma-practice, so on and so forth, para nga way nakita sa nga damo mga istoryanay. 50 minutos na kaligan sa takna nga launa. Balikan ko si Bumbo Angel Tan, may dugang pagid nga mga informasyon nga igaplastar may kantanan sa reshuffling sang pipila ka mga head of office sa may Iloilo City Government. Ara na siya, engineer, si Bumbo Angel. Standby sa aton sini nga mga kabombo, driman sa aton sini nga pagpangalagad. Kay ang pag-reshuffle or pag-relieve sa ila sini nga mga prior or previous assignments, katulad na lamang sa kay former punong barangay Simplicio Subaldo, latest ni kuno muning pinakaulihi, no? Pero prior sina si Mr. Rabi Fermisa gin-relieve na nga dan sa pwesto dira bilang head sang Iloilo City Slaughterhouse. Si Mr. Simplicio Subaldo, as per information, assistant lang ini ni Mr. Rabi Fermisa. Balikanta si Bombo Angel Tan sa dugang siniyang mga impormasyon driman sa aton sini nga pagpangalagad. Oras naton 50 minutos nakaligan sa takna nga launa. Si Bombo Hana, Bombo Brenan sa aton sini nga pagpangalagad kay ginalagas na lang aton sini nga oras dio sa aton sini nga mga kabumbo, no? Istoryan taman kay nagpatigayon sang isa iya ka hublag protesta man karon ang pila ka mga pamatanon nga naga kontra sa reserve officers training
Reserve Officer Training Corps, no? Or ining ROTC. Ano ya ang pananawan sa grupo nga nagapamalabag naman sa mandatory ROTC? I-check naton si Bombo Hanajoy Andasa sa iya sining report. Bombo Hana, sa report, please come in. Nagapanawagan ang mga miyembro ng pila ka organisasyon sa West Visayas State University na imbes i-budget sa gobyerno sa mandatory ROTC, idugang na lang ini sa budget para sa edukasyon a Bombo. Sa interview sa Bombo Radio kay Giselle Maglalang, chairperson ng League of Filipino Students, iya ginapahayag nga nagapamasok gid sila sa mandatory Reserve Officer Training Corps kay ini magadugang galastusan sang ila nga ginikanan kag ang budget akontani sa educational sector na lang iniihatag sang gobyerno kaysa sa mga unnecessary nga bagay kaangay sang mandatory ROTC. Dugang paniya yara na sa national deliberation kag may proposed budget cut na ang gobyerno sa budget sang educational sector nga 5.75% kung sa diin may ginabulubanta nga 6.1 billion pesos. Sunod sa iya, ang ilang hublag protesta nga ginhiwat kay ina sa sulod sa West Visayas State University, may katuyuan gid lamang nga magpanawagan kag parte ini sang ilang tradisyon kung mag first day of classes wala o kung ginatawag nila nga iska sa lubong. Apang may makita na nga mga armado nga kapulisan kaina sa sagwa sang universidad nga may mga bato na barriers kag shield kung sa diin gen question sang realista nga grupo kung naayara sila. Yari bala kay pamatian nato na si Giselle Maglalang. Actually tagaan lang kamo sang context sa kung ano ginatabo subong no sa sulod sang Ammonia University. So may ara kami na ang ikalain nga organization sa sulod sang West Visayas State University, may tradition kami na gina-hold every first day of classes, which is ang amon nga first day rage or ang ginatawag namon nga iska sa lubong no. So diri man sa first day pa lang gani sa pag hold sang klase ta may mga may makita kita nga mga police presence sa gwa sang amon nga institution, which is armed sila, may dala sila nga baton kag may mga barriers and shield. And questionable ni siya actually nga action halin man sa aton nga mga kapulisan kay nga aara sila anong ginakadukan nila sa estudyante kag nga panawagan malang sa mga kausa nga maka-benefit sa ila no. So kami sa kinalain-lain nga organization sa sulod sang West Visayas State University nagapamato kami nga sa paamat-amat nga pagduso sang mandatory ROTC sang gobyerno kag ang amon nga panawagan sa greater budget for education no. So kag kabahin man dira ang pag-host mismo sang administration sang West Visayas State University sang ROTC Games, which is ang amon man ginakita ni siya nga precedence ni siya sang pag-promote kag pagduso man sang mandatory ROTC sa aton mga state colleges. Kag kabahin man diri no ang amon gid nga panawagan sa kanalain nga organization sa sulod sang West Visayas State University nga gaan gid sang dako nga budget ang aton nga educational sector, ilabi na subong nga ara kita sa national deliberation sang budget naton, dako gid nga cut ang makita sa budget sang educational sector, which is ang proposed cuts for 2024 actually sa educational sector is 5.75%, which is around 6.1 billion sa total capital outlay nga ginalaan for education mismo no. So kami bilang pamatan-on man sa Punsod Pilipinas ginahangkat namon ang mga pamatan-on ang mga fellow students, student leaders, ang kabataan nga suportaran ta ang panawagan nga dapat mas iduso ang greater budget for education kaysa sa nga i-spend siya sa mga unnecessary resources pareho sang pagduso sang mandatory ROTC nga wala man siya actually isang significance ka contribution gid sa education sang aton sa education kag sa Bubuana Kag aton nabatian si Giselle Maglalang Bombo Chomp. Di bala alumni ka man sang West Visayas State University? Yeah, sa Bombo Chomp. Ti sang nag first year ka may isko man to? Sa akon nga paghahandom Bombo Chomp
hindi kaya matuduman kung nag-amo man ito sa first year namon kay sa subong dokadamo na sa mga organisasyon nga nagatuluhaw man sa universidad. Amo gani, ako drama ko nag-graduate sa West Visayas State University. Duay mo ko kaslapo sang isko ni tapos mambal sila nga tradisyon na ni kuno. Tradisyon kay sino tradisyon eh. Sorry ka gusip po. Ay, nagsulod ang mga pulis to sa sulod sa West, sa campus, nagsulod bumbuhana? Sa ako nga nakita kay na Bongbong Trump, sa sagwa laman sila nga nagabantay na may mga dala nga mga baton kag mga shield ka barriers. O ibalik ko, sino nga nang i-interview mo? Si Giselle Maglalang. Si Giselle. O, ibalik ko man to sa Iyabi. O, anong idyang ginahadlok mo? Kaya harapan lang sagwa ang mga pulis. Nagway man sila nagsulod. Hindi na? Ay. Yes, ginarespeto nato ng freedom of expression, pero gamito nyo yung alibay nga kisyo tradisyon. Una beses saan una na tradisyon nga may greetings how? Pero why man na naya pakialamay gani sa West? Basta eskwela ka lang, maayo ka makagraduate ka makapangita ka obra. Tapos, sino naging binto sa mga iska-isko na Jesus Maria Kagusep? Kon isko guro, pamilyar ako sina iya. Pero kung mga iska-isko Jesus Maria Kagusep, iya niya kayuan sang mga sang mga gapanawagan o nagakontras gobyerno. Ang punto nila nga manawagan man lang sila gali kag hindi sila pabor sa mandatory ROTC. Nagulo isko pa kamo. Hindi bala mong buhana? Yes, Bongbong Trump, ila lang man gina-practice ang freedom of expression Manila sa universidad. Kag ang ila man nga sentimento sa mandatory nga ROTC, Bongbong Trump. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat gid na Bombohana sa imo siniiyang report. Oh, bisan sino malangor siguro nga taga West no nga before sining adlaw. No? Or base kon last year or last year lang ni. Galing kiti way man to. Duwa kag tunga nga tuig kita nga nagpandemic, way man to sang di bla way kanto anay to sa eskwelahan. Ti kasano pa nagtradisyon kay sino na tradisyon? Oh. Ako niya, I'm speaking bilang isa iya ka naggraduar dira sa WVSU nga there is no such thing as tradisyon sang isko-iska. Oh. Dapat ngita kamo sang other way, tawgon nyo ng inyo siningagin na obra. Oh, Jesus Maria Kagusip na yung mga kabataan ni man. Oh. Check ko na si Bombo Angel Tan, balikan ko may clarification lang dre tuhoy iya sa pag-relieve sang duha ka mga opisyal sa Iloilo City Slaughterhouse. Bombo Angel, please go ahead. Bombo Cham, gin-confirma sa atin diri ni Miss Marisol Mabacquiao ang pinuno sa Local Economic Enterprise Office nga makaduha na ka beses ang reshuffling nga natabo kung sabihin ang una diri nga officer in charge sa Slaughterhouse amo si Mr. Simplicio ang tingin na ako si Mr. Simplicio Subaldo and ang recent man is amo si Mr. Ruby Fermeza nga utod man ni ang Ikupaw bala nga headman o kunang head department sang Ikupaw nga si Mr. Roy Fermeza Bombo Cham. So far duha ini sila si Mr. Simplicio Subaldo kag si Mr. Ruby Fermeza ang ginpang reshuffle bilang officer in charge ang sang sining Slaughterhouse kag subong ginkumpirmaman ni Miss Marisol Mabacquiao nga siya anay ang overall in charge o na nag-focus gid bilang pagiging in charge sa Slaughterhouse nga 2 to 3 months ago ginkumpirmaman niya nga usually nagka-reshuffle gid man ini sila kagati ang ining si Mr. Roby Fermeza kaupod si Mr. Simplicio Subaldo ara sa mga markets nagabulig ini sila just like man sa pagpahayag una ni Jerry Treñas kung diin subong si Mr. Subaldo nagambal ini siya nga ara mo si subong sa mga markets Bombo Cham kag nagabulig sa operations kini apang ang pagpatag man diri sang kuning Ma'am Marisol Mabacquiao
nga ang ilang reshuffle is usually okay man ini kaga ginpatahan niya man ng Jel, ang gusto ko mabalaan, ano ang issue nga may reshuffling nga ginpatigayon? Actually, Bombotsyam, according dili una-una kay Mayor Jerry Tranyas, nga may mismanagement kuno nga natabo kag isa sa mga problematic diri nga ginistoryahan man ang slaughterhouse. Amo na ang pagpatag ni Mayor Jerry Tranyas, pero wala inisa nag-specify kung ano ang rason nga ti ayhan ni mga natabong insidente at the reason why nga naglabot din sa punto nga ay reshuffle naman ang mga officers nga ginbutang in sila nga duha sa market bala Bombotsyam. Okay, sige, pabati tabi si Miss Maricel Mabakyaw sa iya sa inyong information. Region lang Iloilo Slaughterhouse, under mo siya sa Local Economic Enterprise Office. So ako ginayang head dira. Bali ni alam kita ginbutang subo nga in charge sa ang meat inspector nga siyang ma-manage, siyang ma-supervise ang atong mga personnel, then ang aton nga regulatory, ang city veterinary ng Gyapon ang nag-handle. Ang so far, ma'am, kay 2 to 3 months ago, gid man, nga gin-take over mo ni ma'am ang posisyon? Sang June, 2 to 3 months, sang June, effective sang June, ako ang dogin tutukan, bigyan natin ang slaughterhouse, kay may reshuffling. Jel? Bombotsyam na batian sa mga kababon naton si Miss Maricel Mabakyaw kag sa confirmation niya nga siya anay subong ang officer in charge ng slaughterhouse. Sige. Ini si Bombo Angel Kichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid da Bombo Angel ta. Ano naman nga mga mismanagement ni natabo dira sa may Iloilo City Slaughterhouse? Inaano man? Mismanagement sa co-op. May ara sa Ikupaw. PSTMO. Tapos, may ara pa gid sa Magulang Slaughterhouse naman. Anak lang tinapa. Tiya mga nagapulungko na lapit ginitanan kay Mayor. Si Mayor rin nagpang-appoint sa ila. Karon may mismanagement. Pilaihan. Ano ay halala tabo? Ay, sos Maria Kaguse po. Nan, amo na lang ang ban nila, Tita Reds. May mga bintaha kang disbintaha man kung lapit ka sa luwag mo. No? Kaya ti una ka kandos. Pero ti una ka man paso kung mainit ang sitwasyon. Anyway, standby na kamo sa kapon lamang program diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ini mo alagan imo ang Korman, Bombotsyam, Blanco, Huber, gabilin sa imo sang mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras! Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 13 to 19, 2023. Sa sining Sabado, ang Frets Band sang Bacolod ang ari naman diri sa Iloilo. Agud liwat nga maghatag sa inyo sang 150 ka minutos nga great musical show sa Concert at the Plaza. Blasting off sa alas 6 ng gabi sa Agosto 19, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kagiban pa ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 20, Domingo, imbitanong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration sa mga adlaw nga paghahiwaton sa Latolda, magasugod las 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangayo kita sang kabakod kag resilience sa Ginoo para aton masarangan ang tanan nga mga man-made kag natural trials nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar,
Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga palengke winners. Nagdaog ako sang 500 pesos nga kag gift pack nga nakasulod sa urukan nga balde nga nagabalor 800 pesos. Sipon ko ang cash price na ako nadagan 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Ako si Yolanda Piad sang sitio Punta Pulao, Bantod Pabrika, Dumangas, Iloilo. Nagdaog sa third market draw sa Liganes Public Market sang August 12, 2023. Nagamit ako sang proof of purchase nga Norcube. Tungod sa ako nadagan, may nagbakal na ako sang duga nga proof of purchase. Nagapasalamat ako sa product sponsor kag sa Bombo Radio Philippines. Gani kamo mga kabombo, ginaagda ko man nga magpasakop na sa Bombo Radio sa promo sang Bombo Radio para kaangay ko kamo naman ang mag-iisip sang kasiyahan. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Sunod kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties.
Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthur. Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Welcome sa KLP on a Monday. Panibago nga adlaw sang atong liwat nga pag-updanay diri sa kahapon lamang program. Para sa sininga semana, it's the 14th of August, 2023. Dawson sa lang to nga naglikita sang bulan sa Agosto. Kumusta na kamo dira? Ano na mga plano ninyo sa life? And then, ano na ang mga nangyayari sa life ninyo or sa love life ninyo? Pwede mo balaan, paki-share. Hindi mo kami mang marites, kundi nga manguha kita sa mga motivations and inspirations sa inyong mga istorya. Gani paki-share na mga kabombo. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info kag pwede gid sulaton sa gihapon and ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ako gali si Tita Regine and I know, ara na kamudira. So mga kabomba, mga KLP lovers, ulupdanay na naman kita sa pag-enjoy sa mga istorya. What we have, what we received over the weekend. So, sa dili magdugay, mag-uumpisa kita basa sa sining nga mga istorya sa aton nga mga suki dira. I know, ara na kamos. Thank you very much, Ged. Salamat, Ged. Kag sa mga bag-o nga nagdugang. Nga mga suki naton dira. Welcome diri sa KLP. Kaupo ninyo si Tita Regine and now ari na si Valen Grace Lagunilla para sa aton nga ambahanon sa inyo sa sining hapon hanggat ako'y nabubuhay. Good afternoon and welcome. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sila. Di ka na mag-iisa.
samahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako kong sinta, ano man ang mangyari ay di kita iiwan. Ika'y mahalaga sa puso ko. Ikaw lang, wala nang iba. Andito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y Hanggat ako'y nabubuhay, Valiant Grace Lagunilla. Amo maning ato nga background diri sa KLP. That's why siguro very familiar ni mo, no? Sa sining song. Anyway, good afternoon sa liwat. Kaupo ninyo, of course, si Tita Regine. And sa Lunes nga edisyon, ari na nga ato nga first story para sa inyo. Another letter coming from Nong Moring, sa 4th District, nga nag-promise. Nga sa linya, every month, may ari siyang i-share sa aton. So here we go. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo, kag sa tanan nga katapo, sa Bombo Radio, kag sa tanan nga mga KLP lovers. Ang akong story, Tita Regine, parte sa akong inagihan. Sa mga video kay bars, kag sa iban pa, aba. Tita, mahuyugon gid ako sa mga pagkanta sa mga video kay bars, kag sa mga okasyon. Kag tita, isa man ako ka music lover. Hindi gid man ako maayo magkanta, pero madamo man ang ginanamian kung ako magkanta. Kag permi lang ako ginaagawan sa akong ginpindot nga mga kanta. Kung hindi lang ako mahinang panon, damo na nga gamo siguro ang ako naagyan. Yari ang akon nga mga favorite singers,
Tom Jones, aba, Engelbert Humperdinck, Paul Anka, Elvis Presley. Sa mga babae, Sue Thompson, Timmy Euro, kag sino naman? Basta Bryant ang apelyido. Nangaduta na din yung butang ko. Kag madamo pa. Kagabi mo, tita. So ako pa nag-eskwela, ako man ang singer of the class. Nagapaumod lang ako kung ako ang agawan sa microphone para wala sang gamo. Mayara man nagasiling kung nagapasako pa ako kuno sa mga amateur contests. Mayara man nga nagahatag sa akon sang kwarta, basta kantahon ko lang ang iya siningan na luyagan nga kanta. Kag tita, ang mga babae sa bar, ginaagbayan ako pag mag-request man sang kanta. Lang ko'y hutik nga, i-table mo ko karon. Hutik no? So, ihutik ko man. Pero kung hindi ko tana korsonada, wala. Ako man siya ginasapak. So, may video kihihan pa, diri sa amon banwa, ang tag-iya, kumari ko. So, nagkakanta ako, kaya ang kumari ko yan, to sa labasan. May namangkot sa kumari ko, kung sino nagkakanta. Tisiling sang kumari ko, tigaw lang, sabat sa namangkot. Do hindi man nina tigaw lang. Ay, te, kung hindi ka mo magpati, sudlanin nyo dito bala. Kung kaisa, sa iban nga banwa, kung hagaron ako sa akon mga abyan, nagasulod man kami tita. Sa city, sa nag-seminar kami ng mga barangay officials, 3 kami kaadlaw, kag 3 man kagabi. Sa nakatapos kami panihapon, ginhagad ko ang amon barangay kapitan nga maglagaw dira sa may malapit sa pier. Kag gintextan ako sa akon ka-textmate nga babae. Ba, may textmate ka gali, ha? So, sandito na kami sa video kihan, tagduha pa lang kabotelya sang beer ang nainom namon ni Cap. Nagring ang iyang cellphone. Nga hindi kami kuno magtiner dira, kay maggamo kuno dira. Tita, sa amogid nga oras, nagbalik kami ni Cap sa hotel, kag magtulog. Sang pagpauli na namon sa amon barangay, nanugid kami sa amon nga gintutuan nga video kay bar, kay nagapamati ang akong hinablo sa pakaduha, namangkot kung ano nga bar. Kaginsugira namon, kung diin, siling niya tita, kung nahibaluan ko lang ang ginimnan ninyo, tani, gintawgan ko ang tag-iya sang bar. Kaya ang tag-iya gali, sang among nga bar, amigo, sang hinablos ko, kay city police ang tag-iya sang among nga ginimnan namon. Agali. So may isa pagid ka best, Tita Regine, nga kung wala ako maghipahimuyong, ay siguro, may gamugid nga matabo. Abi mo, tita, kaduha na ako ginagawan sa microphone. Tunga-tunga na nga akon nga kanta, ginkuha na niya sa akon. Pero sige, gidang akon nga paumod. May upod sila nga wala nagainom, kay nagatulok sa akon. Kag nahangpan ko naman ang iya nga buot silingon. Abi mo, tita, mga pangayaw lang sila sa amon nga banwa. Isa ka pick up ang ilang nga salakyan. Ginatulok lang kami sa iban nga nagaininom. Lunsay puno ang lamesa sa mga tao. Liwat naman ako nga nagpindot sang kanta ko nga My Way. My Way. My Way. So liwat naman, ginagaw sang among nga hubog ang ako nga microphone. Ginatag ko naman sa iya. Tita, abaw, dumaubos na ang pasensya ko sa iya. Pero sige, gidang paumod ko para wala lang sang gamo sa sinagagabi. Kung may ginamo, ang mga tao nga nagainom sa sinagagabi, lunsay mga amigo ko. Ambot lang kung anong matabo sa ila, kay 4 lang sila, pero kami madamo. Kung matabo, may rason gid ako, tita. Sa ulihi, naghimos na sila pauli, kay tama nagid sila kahubog. Luwas sang isa nga wala nagainom. Sa pagtindog na nila, abi mo, tita, ang upod nila nga wala nagainom, ginhatagan niya ako sang 100 pesos para iinom ko kuno. Kaya nagpasalamat gid sang dako sa ako nga pagpaumod sa iya kaupdanan. Kagluwa sa isa kagatos, nagtangkas pa ang 5 nga coins
nga inughulog pa. Okay, para kakanta ka pa, no? So paglumbos nila, siling sa mga grupo kung nagaininom, puwerte, ginangin mo pasensya, no mo rin. Siling ko sa ila, te, kung naginamo, basi hasta ka mo maumid. Kung hindi ka mo mahadlok, kung may kaaway ako. Pero ang pagpaumod ko, may sadyaman ako sa ilang nga kaupod. Kita ninyo, ginbinlan pa niya ako sang kwarta para inom ko. Tita Regine, mas labigid nga maayo kung nagapatawad ikaw sa imo isig katawo kag nagapaumod kay lubos nga paghangop kay malayo ikaw sa dako nga problema. Tita Reg, diri ko na lang takpan ang akong nga story sa mga ilim na nay. Kag sa pagkantahanay pagid no nung morning. God bless us all. Sa liwat, Sinong Moring, sang 4th District. Nung Moring, agree gid ako sa imo, no? Paumod mientras makaya mo. Kay kung paumod ka, wala ka gid perdihon. May ginansyahon ka lang. Kita mo gid, no? Ang natabo sa imo. O diba? And how many times na yan na headline diriya sa mga balita? Diyos ko, nagpinatsanay, naglinothanganay, naglinabuanay, bangod lang sa kanta, sa video kibar. And sa masami, no? Pila ka beses, starring gina ang song nga, My We. Joke lang. Of course, ang inang My Way ni Frank Sinatra. Ay, nako. Bakal-bakal, gina yan, no? Tiyan mo ginagaling imo, yung paborito, kumbaga, ano nga yung term nila na basta paborito mo, no? As in, basta mo na, no? Nga the best yun na iya. Kung mo na iya ang kantahon mo ya, as in, parang wala ka nang pakialam sa mga tao sa paligid. Pero ti siguro siya, no? My Way man to iya favorite. Pero ti imagine, duwagi dya ka songs mo, ang isa nakatunga-tunga ka lang, ginagawan ka ng microphone. Ang My Way gid sa, way ka pa kaumpisa, ginagaw naman sa imo. Ti mayo lang, no? As in, siguro, grabe gid nga pugong mo. Hindi ka lang magpatol, kay ti hubog bala. Anong makuha mo da, no? Kung magpatol ka, correct na, no? Hustugin, ngati ang imo sa gihapon, no? Nga sense of logic, good reasoning, amo ang nagpangibabaw. Anong makuha mo da kung magpatol ka sa iya, no? So, sige na lang, pagbigay na lang, hasta sa matakan. Anyway, kung maglalakat sila, ikaw yung siguro magpabilin pa mandira, but you are right. Wow, ginariwardan gid, no? Ang mga tao nga mahaba ang pasensya. Patience is a virtue, gid man, no? Kita mo lang, ginbinlan kapaya 100 pesos because atong isa nga upod nila, nga wala siya yung nagainom, nakaintindi gid siya and appreciated much niya gid. Ang imo nga pagbigay, pag-giveaway, kag pag-intindi lang, no, sa iyang upod, sa mga upod niya nga nasobrahan na sa pag-inom. But ikaw, wala ka gid nagpatol. Kay if ever nga nagpatol ikaw, ate, karamotsing, no, karambola gid, kag dako nga gamo gid siguro ang natabo. But since wala ka nagpatol, you held back your temper, kag mas gipili mo na lang mag-giveaway, kita mo ha, kundi may manami ka pa yang nakuha. Ang tao nga ato, appreciated niya gid ang imo nga pag-intindi, ang imo malaba nga pasensya, and so what did you get? 100 pesos plus taas nga tangkas sang limahon. Kay balan ko mo na ginahulog-hulog nyo, no? Das pindot-pindot ka mo da kung ano nga song ang inyo nga luyag nga kantahon. Good gid ang imo nga ginhimo, good decision gid nung morning. Way takabalo ha, kundiin ka pagidalon sa nga maayo nga virtue nga imo gid nga gina-practice inang pagiging pasensyoso. Kag syempre, no, kabalo ka man sa kung anong imo nga abilidad, siguro turo tempranuhan mo lang. Kung gusto nga magkanta, turo temprano lang. Inang wala pa mga hubog
sa imo nga palibot, and so that makapagusto ka pa kung ano nga mga songs, pila ka songs ang imo nga kantahon. Bodo ka nami magpangayo sample, no? Gilang Anyway, no worrying. Thank you so much, Aliwat, for this another story nga gin-share mo sa amon. Good luck and God bless gid sa imo. Mga kabombong, ato nga oras 31 minutes after 2 o'clock, and tandaan ko gid ang imo nga promisa, ha? Nung morning every month. 1 or 2 pala, 1 or 2 stories nagikan sa imo. Salamat gid, magapanumbalik kita sa ato nga pagbalik, the 55th story of Miss G. Kaupo ninyo si Tita Regine, dari gihapon sa KLP. Magabalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics. Agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilala. Continuing with our stories nga ginabasa diri para sa inyo, as I have said kay na, ano na ang 55th story ni Miss G. Dear Tita Regine. Greetings of peace and joy. I hope everything goes well with God's grace.
Good afternoon, tita. Hello man sa tanan nga katapo sang Bombo. Mga KLP lovers, listeners, and letter senders. Especially kay Nanay Del. I don't know if siya man to si Manang or Lolo G. But tita, anyway, salamat sa pagdumdum kag pag-mention sa ako, Nanay Del. To lain to yan, no? Si Lolo G. Anyway, isa ka man sa mga inspirations ko, Nanay Del. Why I keep on sending letters diri sa KLP. May God continue to bless you, Nay, kagabay, good health lang ikaw dira always. Kay Mia sang binggawan, sensya gid, bisan lapitanay kita kag kasimanwa, to kabudlay pa sa aton magkitanay, tungod sang hectic schedule ko, pero matsyempohan gid na taa, God willing. Tita, sometimes life throws curved balls at us. And for some reason or another, life doesn't go to plan. It doesn't mean we have to stop working towards our goals. It just means that we can be happy regardless. Instead sa pag-focus on what we don't have, we need to focus on what we do have. There are times sa aton kabuhi that we can say or feel nga things are not what they seem. May mga nagakalatabo sa kabuhita, nga kabudlay hangpon sa umpisa. May mga palamangkutanan, nga kabudlay sabton. Kung kaisa, wala kita kabalo. Kung matagaan pabalas ng sabat, o kung magapabili na lang, nga palamangkutanon, kag kinahanglan na lang, nga batunon. Pero sa likod sinitanan, always talang panumdumon that everything happens for a reason and God has His purpose. Sometimes, our whys don't really need to be answered. Ang kinahanglan talang himuon is to trust the Lord, for He knows what's best for us. Bilang tao, we smile, we laugh, we cry, we feel happy or sad, get disappointed, and get hurt. And yes, it's normal. We shouldn't feed ourselves with emotional dependency. Every chapter of our life has an ending. Ang iban, they have just started, yet they have to end too soon. Some may have more pages, but some have to be torn and crumpled, no matter how much we want to continue. The process may cause us pain, but once we deeply understand why it happened, we would definitely accept it until we're completely healed. Closing some chapters sa aton nga kabuhi doesn't mean it's the end of everything. Ang iban sinisaila can still be open, but we just don't know when. Losing friends, loved ones, lover, and even the closest person to us is something that we can't evade. It may happen unexpectedly. What matters is that they have been part of our journey here on earth. They have been part of our growth, and they have helped us in different aspects of our life. We may not be with them for a long time, but the memories we shared with them will be treasured and will be forever in our hearts. Blessed is he who expects nothing, for he shall never be disappointed. Hindi lahat ng bagay na gusto natin makukuha natin o kaya hindi pa panahon. Isa sa mga dahilan, baka ikasama natin, kaya hindi ibinibigay ng Diyos. And it's a fact that we have to accept. Mas masarap umasa sa Diyos kesa sa tao. Marami mang tao na nagsasabi na hindi kita iiwan. Mas panghawakan natin ang pangako ng Diyos na hindi kita pababayaan. EFF/DR. So thank you so much for reading, Tita. I always remember you in my prayers. Kabay hatagan ka lang permis ang Ginoo sa maayong nga lawas, kag maayong nga kahimtangan. Amo man ang tanan mga family kag loved ones. God bless you, Tita. Hugs. Love, Miss G.
Miss G, thank you for your 55th story. And you're right, life indeed is full of surprises, and people come and go in our life for many reasons, or some reasons. There are those nga nagaabot sa aton nga kabuhi to teach us lessons, while some stay for a season. Dali lang, no? Even if nagaabot sila sa aton kabuhi for some time, and then mahalin man, Miss G, there are a lot of lessons they can teach us. Manami man nga istoryahan ta, no? Ang mga lessons nga ma-learn halin sa mga tao nga nagaabot kag nagahalin sa aton nga kabuhi. Some people come into our lives para nga bag-uhon kita. Kung may problema kita sa ila, tudloan nila kita how to cope with those problems. Kag kung paano nga mas mangin mabakod kita from every issue we have with them. Sa pihak na bahin, Miss G, kung nag-deal bala kita sa mga positive, kag maayo nga mga tao, tudloan nila kita sina sa mga kaayuhan na tuhoy sa pagpangabuhi. Ipakita nila sa aton nga it always pays kung maayo ikaw nga tao, kag ang mga hindi, balantan man na, no? Mga hindi nice persons get what they deserve in the end. So, pero ang punto diri is that sooner or later, with the people nga nagaabot sa aton kabuhi, magabag-o kita. Magabag-o kita no matter whether gusto naton ini o kung hindi. Kag kung kaisa ang ina nga pagbag-o, amo man lang gali, no? Ang aton nga ginangkinahanglan. It can actually open our eyes kag ipakita sa aton yang intsakto nga mga butang ara man lang gali sa aton atubang the whole time. Samtang nga preoccupied kita sa mga hindi man importante nga mga bagay. Kaya ini nga mga butang nagapakita sa aton kung ano kita kabakod, and that we should give ourselves credits for that. Kag amo ina, no, ang do na miss nato nowadays. It is like every success we have is normal, but we get pretty hard on ourselves for the bad things that happen sa mga hindi manami nga nagakalatabo. But it shouldn't be like that. Hindi dapat amo ina. Kung ginapabudlayan naton ang atong kaugalingon for the bad things that happen, the same way nga dapat proud man kita sa atong kaugalingon for the good ones. And that is where others take the role. Sa mga sitwasyon nga kaangay sini, ang ibang nga mga tao sa ating kabuhi, they remind us how amazing and good we are. And that is actually the best thing they can do for us. Ang isa pagig ka-importante nga pwede matudlo sa aton sa ibang nga tao is that you should always rely on yourself in the end. And God. Okay? Rely on God. Well, ang ibang nga tao nagaabot kay nagahalin sa aton kabuhi. But of course, you have always to remember, you are the core. You should remember that. You are the one who decides, who makes plans, and who runs your own life. Ikaw ang master sang imo nga kabuhi. Di bala? And of course, no, with the guidance of the Lord. Maybe ang ini nga mga lessons will be something nice. Hindi siya manami and hindi siya sweet, no? But makabulig ini sa aton in the long run. They will open our eyes and make us think about why nga ari kita diri, nga ari kita diri, no? Sa sining kalibutan. Kag ano gid bala ang aton nga purpose. So Miss G, thank you so much for this. Medyo deep, huh? But I guess you got the gist. I wish you everything good. Good luck and God bless. And be happy. Maraming salamat sa imong share diri sa amon. Alas 2:45 ang aton nga oras. Malugapan ng balikan kay LP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog.
May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Is from Sister Malu sa 4th District. My ever dearest, Tita Regine. Mainit nga pagpanamyaw sa inyong tanang nga staff sa Bombo Radio at sa tanan nga nagapamati sa sining makalilingaw nga palatuntunan. Hugali, Tita Regine, tawag lang ako kay Sister Malu sa 4th District. Siguran ko ining akong kasaysayan sa ako nag-eskwela sa elementarya. Tama kapigado sa pangabuhi. Ang akong tatay, isa ka mangunguma, kagang ako nanay sa balay lang. Kung wala pa obra sa uma, si tatay nag-sideline pamakal mga hayop tulad sang karabaw, baka, baboy, manok, kag bisan ano lang nga pwede maginansyahan, bisan gamay lang. Panustos sa pang-adlaw-adlaw nga kinahanglanon sa panimalay. Ang kapital sina tita, ginahulam sa may sarang nga nagapautang. Kuhaon mo abi Martes ang kapital, ibalik pagkasunod semana nga Miyerkules. Tapos liwat naman. Duha kami nga mag-utod, magulang ko babae, 4 ka tuig ang amon agwat nga duha.
Ang distansya sang amon balay pakadto sa eskwelahan. Bale 5 ka kilometros. Amo na ang amon lakton aga kaghapon. 4 a.m. ginapukaw na kami ni nanay para magtigang, pamahawon kag balalunon sa school. Pagaluto sina, makadto na kami sa bubon para maligo. Nga tunga man gawa sa kilometro ang distansya. Magpauli, nagahapit kami dahon sang saging nga putsan sang amon balon. Kanon lang na para sa lunch. Wala gid na extra money para sa snacks. Kaya ang saling ni nanay, nakapamahaw man kami, magalin sa balay. Pero hamak mo na tita, ang amon nga lakton, 5 ka kilometros, ang pinamahaw mo, ubos gid. Pag umpisa klase, nagapanghuyab ka na, kay tigutom ka na. Pag recess time, nagagawa man kami. Instead, sa kantin, sa gripo na lang, kag mag-inom tubig para masudlan lang ang akon nga tiyan. Pagbalik sa classroom, kuno abi, nagausap-usap man, pero wala gid. Wala gid na, may ginkaon tita Igo na kami makatilaw kaon, buhi na para mag-lunch. Bakla na kami school bag, grade 1, gamiton mo na hasta mag-grade 3. Tapos baklan ka naman uli sa grade 4, hasta na ina mag-grade 6. You have to take good care of it, or else wala ka na gid bag. Kung kaisa plastic ang ginabulos-bulos sa bag para hindi lang maglapta imo gamit. Ang amon pa yung plastic sang abono o kundahon saging para hindi lang kami mabasa sang ulan. Ang papel nga gamay lang ang sulat, gina-erase ina kag sulatan liwat. Ang eraser nga ginagamit, tsinelas nga goma. Smagol ang tawag. Ismagol. Pagdaan na, amo na ang gupudon kag himuon eraser. Kung tiyempo bayabas, santol, sarali, star apple, kag kung ano nga prutas ang season, ginakuha ko na kag ginapabaylohan papel. Amo na, June lang ako makabakal papel. Ang kabugaw, saging at tinanok, ginabaligya ko sa mga teachers sa school para makabayad sa mga balayran sa school. Bisa na muna ang kapigaduhon, hindi kami maulihi sa klase. We are still on top of the class with my sister. Initungod sa katutom kagkahugod namon sa pagtuon. One time tita, grade 1 ako, ang sister ko grade 4 na. Ginkuha ako sang teacher ko kag gin-train sang tinukod nga binalaybay. Gin-contest sa school kag nagdaog ako. Sunod, inter-school, nagdaog pagid ako. Gani ginsilingan ako sang teacher ko nga hambalon si nanay nga baklan ako sang bag-o nga bayo kag sapatos pang contest sa next town. Akon man ginabalan si nanay. Ang sabat ni nanay, hindi ka lang mag-intraday, kay wala kita kuhaan sa inugbakal bayo mo kag sapatos. Ti, amo mo na akong ginhambal kay ma'am ko Pero hindi gani pwede tita, kay ako ang nagdaog sa contest. Siling ni ma'am, sige lang, dugay pa man, makakita pa na si nanay mo. Sige, sina-practice sa ako ni ma'am sa school, kag sige man na practice ko sa balay. Siling ni nanay, ay, basi wadaan si ma'am mo, kay wala, gid ako ibakal bayo mo nga bago. Amo man nagihapon, ang ginahambal ko kay ma'am. Adlaw na sang contest. Si ma'am ang nagpatigayon sa akon bayo kag sapatos. Sus! Sa ginasapatusan ako tita, ang sapatos ko gutok. Ginadasok bala, maigo lang sa tiil ko. Kay no choice na gid. Si ma'am sina tita, sobra ang kulumuron. Siling ni ma'am, ay ano nga bi, kay sinanay mo, hindi, gid cooperative, kag supportive sa imo. Nantawa bala, wala gani, di magkadto sa imo. Pero ako ya tita, sobra ang akon kalipay. Kay amo pa lang ako makasuksok sa matahong nga bayo. Gina-make-upan, ginakulintasan, ginaaritusan, ginasapatusan. Bisan hindi ako komportable sa akong sapatos. Siling sa isa ka teacher, sige lang malua, bawia lang karon.
Kinahanglan, madaog kagid ha. Hehehe. Bausos tita, sa wala ko ginaasahan. Nagdaugid man ako, pero second lang. Sus, tita. Sa nagpauli na kami, nagadalagan ako todo. Kay gusto ko manugid sa balay. Sus, tita, dumainilihi ako sa dalagan ko. Pag-abot ko sa balay, ginhatag ko kay nanay ang sobre nga may unod nga kwarta kag certificate. Nakibot lang iya si nanay nga nag-intra ako sa contest. Nag-smile na lang siya. Kaya nagsining, very good eh. Sa pagsira naman sang klase, ginkuha ako nga ma-intermission sa akong binalaybay. Wala na ako ginkapagamit sa akong nga hinulaman nga bayo. Ang bayo ko, puff ang butkon, may hawak nga shearing, color yellow ang idalom. Kay shearing, ginkombinar ang violet kag yellow. Siling nila, daw maya kusta ako. So, dito na kami sa plaza, kay dito ang program. Ang nakakilala kay nanay, nagatamyaw sa iya. Balila ka namin isang bata mo magbinalaybay. Proud man si nanay eh. Sa ulihi, pinagbugno sa iya nga, magwa man na balang bata mo nga wala pa na makailis. Why, bala sabta ni nanay nga nahikay ka sa bayo niya. Bisa na mula na bayo niya, kay magwa, imo bata diin. Sus, na makahuluya, Tita Regine. Pero ginkaduan kami sa principal. Kay kilala man siya sa principal. Gani, naguntat si nanay. Amuman, pag-start sa program. Kung Sabado kag Domingo, mabugtaw kagid na iya aga pa. Matulog ka pa tani, kay kanani itulog, kiti bata ka pa. Pero mabugtaw kagid, kay sa labador na ang imo lalabhan. Hindi lang na akon, amon tanan nga apat. Kay tatay, kay nanay, iya sa magulang ko, kag akon. Upod na kami sa magulang ko malaba. Ginatudluan kami na ni nanay nga maglaba. Sang ulihi, kami na lang ang nagalaba. Kung kaisa ginaabtan kami, tag alas 12 sang udto sa bubon. Pag-abot namon, makaon anay kami, kay nakaluto na ina si nanay. Pagkatapos kaon, amo na sina pagsampay namon. Istrikto pa na si nanay sa pagsampay. Pagpantalon, upod gid na. T-shirt, upod na. Palda, ululupod na. Kaya kung impunan mo, ay liwat gid na. O, sigli si nanay mo, ha? Pagkahapon, rest time na namon kay pagka-Sunday. Ang tanan nga linabhan, amon dayon planchahon. One time, Saturday afternoon, rest time namon. Nag-ask permission man kami makadto sa Piak Balay. Tita sa uma ang Piak Balay, 1 kilometer away from the house. Kay mabasa kami sa ginasundan nga historya sa Hiligaynon magazine. Isang una mo ng uso sa amon, kag wala pa sang TV sa uma. Radyo lang nga di battery. Sus tita, wala bala natalupangdan na mo, no? Wala na mo natalupangdan nga alas 3 na gali sa hapon. Kag ara na si nanay, ginsugat siya kami sang balakol. Dayon man namon pa uli. Pag-abot sa balay, wala iya bala igaid ang magulang ko sa haligi sang amon balay. Ang amon balay human sa kawayan, kag kugon. Ang salug sina, kawayan. Nagahining pa sina ang salug, kay ginaskraban gid namon. Ginagamitan bunot kalubi para maghining. Ang haligi sina sa kilid sa sulod balay. Sige sina pangakig sa amon ni nanay. Pagkatapos yagaid, ginbutangan niya kami kanon, nga may ginsamo nga utan, isagid na kabandihado balatita. Sus, sino bala sina may gana magkaon, kay nagahibi ka? Ako iya, wala gingaid, kay nagaupod lang kuno ako sa magulang ko tita. Ginasinggitan niya kani, kaon! Dalalampos ang salog, sang binugkos nga silhig. Di kundi nagakakibot kami, sige kaon, sige manhibi. Sus, ginbuyian niya man akon magulang, pero hapon na. Para pa na nga magtigang sang panyapon. Kung gabi, tita, after panyapon, 1 hour nga study. After that, mamati na kami sa iya advices. Then, rosary na kami. Kag ko naga-rosary, dapat nagaluhod gid. Kay hindi kuno tuod-tuod ang pangamuyo kung wala galuhod. Kung magkadlaw sa tunga-tunga sa rosaryo,
liwat gid na sa puno. Di nagahalong gid kami, kay tama daan ka kapoy. Tapos madumduman ko pa mga advices sa amon. Magtuon gid ka mo maayo, kay wala kami manggad ipapanubli sa inyo. Ang kaalam, manggad nga hindi makawat ni bisan sino man. Hindi pagnubyo-nubyo, hindi pagunaha ang pagnubyo-nubyo. Kay kung makatapos ka mo, damo ang maghahandom sa inyo ng mga dikurso. Hindi ka magpa-display para respetuhon ka sang tao. Grabe. Grabe man si nanay no mo, no? Pero kang mga nami, sang iya nga mga advices sa inyo. Anyway, it's a minute after 3 o'clock. Why pa din na nagtapos actually, no? Ang sulat diri sa aton ni Sister Malu. Pero panubalikan lang natin ining ha, buwas. Padayon naton ang pagbasa sa iya nga sulat. Ginatandaan ko lang where I left off para nga tomorrow balanta, no? Kundi kita masugpon after giving you bird's eye view. So, kung ano na so far ang ato na sugudan basa sa story diri ni Malo. So, you won't miss anything. Kung wala ka makapamati sa buong, it's okay. So anyway, mga kabombo, this is it for us na ng anay ha, para sa sininga hapon sang Lunes. So I would be needing your stories din na, i-email na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mata Street, Iloilo City. Siyempre, balikay of the night kita liwat and mag-enjoy with more beautiful stories dito sa KLP Boas. Sa gihapon ninyo lagad, si Tita Regine, madaming nga salamat. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.